Sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Mayong hapon syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit kay nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes, petsa 15 sa bulan sang Marso sa tuig 2022. Kagkaroon kadto na kita sa ato niya mga headlines. Taxi driver sa Bacolod nagakasubo sa pagsakas ng presyo sa produktong petrolyo. Apang aminado nga mas nagadyutay pagidang pasahero kung pasakaan ng flag down rate. LTFRB nagpaadam sa mga taxi drivers nga magpasaka sa flag down rate nga wala pa ini naaprubahan. Committee on Transportation sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod, aminado nga tiun na agud pasakaan ng pamasahe sa public utility jeepney. Presyo sang karne sang baboy sa pila sa kasyudad sa Negros Occidental nagalabot na sa 300 pesos, 220 pesos ang pinakabarato. Presyo sang manok sa Negros Occidental nagsaka man sang 20%. PIDEA Region 6 nagpanindugan nga hindi failure ang kampanya sang Duterte administration batok sa illegal nga droga. Kagamuyad to mga kabombo ang ato niya mga headlines. Kay karon saylo na kita sa mga detalye nasa ato nagapanguna nga mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaroon saylo na kita sa ato nang nagapanguna nga balita lokal. Nagakasubo ang mga taxi driver sa syudad sa Bacolod. Bangod sa tuman kataas nga pagsakas ang presyo sang gatong, naibaloan nga epektibo kaina sang aga. Nagsaka sang 13 pesos and 15 centavos ang kada litro sang diesel, 7 pesos and 10 centavos ang saka sa kada litro sang gasolina, samtang ang kerosene ang nagsaka naman sang 10 pesos and 50 centavos kada litro. Sa karon ang average nga presyo sa produktong petrolyo, nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations ang yara sa 71 pesos and 29 centavos, samtang tubtub sa 71 pesos and 90 centavos ang unleaded, 71 pesos and 45 centavos, tubtub 72 pesos and 65 centavos ang premium, kag 64 pesos and 29 centavos, tubtub 74 pesos and 8 centavos ang sa diesel. Suno kay Saralino Kabatuan, residente sang Barangay 14, syudad sa Bacolod, ang isa man ka taxi driver, wala man ini nagaugyon sa pagsaka sang flag down rate sang taxi, bangod mahina na ang ilang nga pasahero nga 40 pesos pa lamang, ini kag mahimo nga pa sila nga madulaan sang pasahero kung magdangat na ini sa 50 pesos. Sunod diri nagalinya lamang sila sa terminal. Agud niya makakuha sang pasahero kag hindi man sila mahimo nga maglayaw, bangod magastuhan lang sila sa krudo. Kag wala sang kasiguraduhan nga makakuha sila sang pasahero. Kadungan sa pagmahal sang presyo sang gatong, wala man sila nagapa full tank. Nagpanawagan man nini sa ilang mga operators nga panubuan ang ilang mga arkila sa unit. Agud nga may dalon man sila pauli sa ila tagsa ka mga pamilya.
Nitinsay ka sa subong sakas gasolina eh. Naka-full tank tugong na kamo, sir? Gabi na tugong gabi. Pero ang iba ni Guro kay wala puno. Subong pa na sa tugong eh. Naka-full tank ka kagabi? Wala man eh. Sa libo lang tugong gabi. Siguro lang mga 24. Ang kabayan sa pagpahayag sang isa ka taxi driver diri sa syudad sa Bacolod sa Ralino, Cabatuan. Samtang ginpahayag man ni Edgar Dimiterio, isa man ka taxi driver nga naga-income lamang sila sa karon sang 300 pesos kada adlaw kag kun kaisa nagakaristo pa ang mga ini. Suno kay Dimiterio sa sini nga pagsaka sang presyo sang gatong. Ang driver ang mga nagakaipit gani nagahingyo lamang ang mga ini sa mga operator nga panubuan ang arkila. Nagpanawagan man ni sa gobyerno nga ihatag na nga daan ang fuel subsidy para sa mga drivers. Kung pwede nga, ang kartila, ano nag-separate ang panubunubuhat. Pero sa ako niya gani, taas pa na, size na. Niya gani, type mo, hindi na, sobra man 1,000. 1,005 ang consume na mo. Kasi ang plus ang amon na arkila, kinanglan may aral ka na makita nga mga 2,002. Ang kabayan sa pagpahayag na sang taxi driver nga si Edgar Dimiterio, samtang nakibot naman ang isa ka PUJ driver o public utility jeepney driver sa oil price hike pang batunon niya na lamang ini. Bangod wala man sila sang mahimo. Suno kay Johnny Pulines, ginalauman naman sini nga mas mapadasig ang pagpanghatag sang fuel subsidy nagikan sa gobyerno. Oo, kami mimo nga mga driver ang kundi batuno nagid lang ma'am kasi kung hindi kami magbiyahe way mo kami kuanon sa pamilya namon. Isa ka gina, sir, nag-aokon kagabi, nagpatugong na ikaw. Kagapon way ko biyahe ma'am subo man lang ako nga kiboto nga kagapo nagligad adda sobra plan 60 sa bunig 74 na. Ang kabayan sa pagpahayag sang jeepney driver nga si Johnny Pulines. Samtang ginpahayag sang Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB 6 nga hindi mahimo makapasaka sang flag down ang mga taxi drivers sa pihak sang nagasaka nga presyo sang gatong bangod makaluluoy man ang riding public. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Richard Ospeña, tanan man nga apektado sang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, gani hindi mahimo nga magpasaka sa flag down rate o kon pamasahe. Suno kay Osmeña, agud nga mabuligan ng mga operators, opisyal na nga ginumpisahan ang pagpanagtag sa fuel subsidy para sa mga jeepney drivers, samtang ginahulat pa sini ang memorandum circular kung paano naman ang pagpanagtag sini sa mga taxi drivers. Sunod diri sa tion sa malala nga sitwasyon, ang pinakamaayong nga solusyon ang temporaryo nga pagsuspend sa excise tax. Pagdugang sa fuel subsidy o kung pagdugang sa libre sakay, agud nga makabulig sa tanan sa tunga sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Suno kay Osmeña, ang 2.5 billion nga first tranche sang fuel subsidy sa bilog nga pungsod ang ipanagtag subong nga bulan sang Marso, samtang ang second tranche naman ay ipanagtag sa bulan sang Abril. Ginabanta nga 10,000 ka mga drivers sa bilog nga rehiyon ang makabaton sang fuel subsidy nagikan sa gobyerno. The flag down will stay as is, no? We cannot increase the flag down because ining atong riding public naman ang musafir. But we have a fuel subsidy program which includes ining atong mga taxi operators and taxi drivers. So two trenches ni. The reason why that we have included the taxi drivers kay ang kabayan sang pahayag ni LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña. Mismo ang chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod sa syudad sa Bacolod ang nagahingyo sa Land Transportation Regulatory and Franchising Board o LTFRB nga pahanugutan pa ang pagpasaka sang pamasahe kag flag down sa mga taxi bangod hindi na maagwanta ang pagsaka sa produktong petrolyo. Suno kay Councilor Dindo Ramos, dapat ang LTFRB ang maghatag na sang authority para sa fair increase bangod sa pagsaka sang presyo sang gatong. Ang local government unit o LGU ang hindi man makahatag sa dako nga subsidy kung makahatag man bangod ginakulang man sa pondo. Kasunod man sang pandemya, nagapati man ini nga ang nasambit nga problema ang masolusyonan man sang national government. Nagpahayag man ini nga kung ano nga ang mga tika nga himuon sa mga driver sagod niya mabuhi ug yun na niya ini ang kaangay lamang sang pagdugang sang pasahero sa mga jeep. Nagpanugyan man ini nga kinahanglan lamang ang pag-intsendihan ay isang tanan bangod tanan man ang apektado sa pagsaka sang produktong petrolyo. Ako yung nag-support
sila, no, especially sa pag-grade nila sa mga ilang ma-exercise ang grievances nila tungod ng necessary na ibang katamaan. Pag ina sila nagambal mo sa ako, they are joining the ng rally kung sa boycott sa pag-press sa pagpanubo sa gasolina sa presyo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos, chairman sa Committee on Transportation sa City Council. Ginathag sang Provincial Veterinarian sang Negros Occidental nga wala sang kakulangan sa supply sang baboy sa probinsya. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Renante Decena, wala sang kakulang sang supply sa probinsya bangod ginauna nila ang supply sa probinsya kag ang sobra ang ginapadala sa Luzon, Iloilo kag iban pang bahin sa Pilipinas. So kay Decena, isa sa mga factors nga nagsaka ang presyo sa bisan ano nga klase nga karne, ang pagsaka man sa presyo sang gatong, kasubong man sang feeds. Kasunod ba sa pagmahal sang raw material sa paghimo sini. So kay Decena, ang sunflower oil, soybeans kag corn oil ang gina-import. So diri naghugot man ang supply sa world market bangod sa Ukraine-Russia conflict. Nahibaluan nga ang Ukraine ang isa sa pinakadako nga producer sa sunflower nga ilaman nga national flour, kasubong man ang wheat nga ginagamit man sa pagproduce sang feeds. So kay Decena, santo sa ilang weekly monitoring mayara sang pagsaka nga 3 pesos and 49 centavos sa kada kilo sang Cara beef o Carabao beef, 200 ukon 295 pesos kada kilo sa merkado. Mayara man sang pagsaka sa karne sang baka nga 1 pesos and 98 centavos o kung mabakal sa 302 pesos kada kilo. Samtang, ang sa kada kilo naman sang baboy ay mayara sang pagsaka nga 4 pesos and 49 centavos o kung mabakal sa 264 pesos kada kilo. Samtang sa broiler naman o kung karne sang manok, mayara sang pagsaka nga 1 pesos and 74 centavos kada kilo o kung 200 pesos kada kilo. So sa Provincial Veterinarian, nagdangat na sa 300 pesos kada kilo sa siyudad San Carlos, Talisay City, kag Banwa sang Hinigaran ang karne sang baboy, samtang sa Ilog naman ang presyo sang baboy ang mabaka lamang sa 220 pesos kada kilo. Well, sa amon nga monitoring kahapon, weekly ni sa Bomberly, may pagsaka sa presyo sang tanan nga klase karne. One, ang sa Cara beef, may pagsaka sa 3 pesos and 49 centavos, 295 pesos ang kada kilo. Ang sa beef, 1 peso and 98 centavos, 302 ang kilo. Monitoring nga ginasubmit kay Governor Lacson, weekly monitoring. Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Madamo naman ang mga manugsagod sang baboy sa probinsya nga nagabaligya sang baboy sa mga traders kag buyers bangod nagtaas naman ang baklanay sini kung sa di nagdangat na sa 180 pesos kada kilo sang live weight sang baboy. Sunod kay Dr. Renante Decena, nagdamo naman ang mga backyard hog racers gani nadugangan ang supply sang baboy sa probinsya kung sa diin ang iba nang ginapadala sa Cebu, Luzon kag iban pa nga mga lugar sa pungsod. Ginpahayag man ni Decena nga sang una, tuman kabarato ang pagbakal sa live weight sang baboy gani nagpangita ang gobernador sang Negros Occidental sa mga buyers sa gwa sang probinsya agud nga mayara sang kompetisyon sa pagbinaklanay. Agud nga magtaas man ang presyo sang live weight sang baboy kag mabuligan man ang mga nagasagod sini kalabanan man sa ginakuhan sa mga baboy labi na sang Lilitsunon sa Negros Occidental, Kabangkalan, Canlaon, Magalyon kag Calatrava. Samtang ginpahayag man ni Decena nga bisan ang syudad sa Bacolod ang nagakuha naman sa pila ka mga kabanwahanan kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental sang supply sang baboy bangod sa kakulang man sang supply. Ang backyard na subong nagbalik naman, tuod nagsaka ang presyo sa live weight, 180 pesos sa mga auction market. So damo ang nagbalik sa baboy sa December. Ang live weight na ton, ang pinakataas diri sa San Carlos, 180 pesos. Kabangkalan, 160, 140 160. Compared sa before sa pandemic, tag 90 lang na sa una. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena. Samtang nagsaka man ang presyo sang manok bangod kapin 20% ang nadula sa broiler sa probinsya bangod sa bagyong Odette nga nagwaswa sa probinsya sang tinalikdan nga tuig sunod sa Provincial Veterinarian sang Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Renante Decena,
Nagdangat na sa 200 pesos kada kilo ang breast chicken, bangod magluwas na dula nga 20% sa supply sang broiler sa probinsya bangod sa bagyo. Isa pa karason ang pagsaka sa presyo sa manok ang birds flu kung sa diin ginadumilian ang pagpasulod sa supply nagikan sa gwa sa probinsya. So kay Desena, may ginadihon na sa karon ng probinsya nga amendment sa executive order nga ginisyo sang gobernador agud nga mayara lamang sang requirements sa makasulod sa probinsya nagikan sa iban nga lugar. Samtang mayara man sa pagsaka sa presyo sang itlog, bangod wala pa nagakuha ang probinsya sa bantayan sa Cebu, kasunod sang birds flu apang sa supply sang itlog naman ang ginakuha sa Dipolog. Ginpahayag man ni Desena nga mabuhinan naman ang ginakuhaan sang supply bangod sa Tacorong City sa Sultan Kudarat ang naigo man sang bird flu. Ang manok naton is sa broiler 200 pesos ang presyo niya. Average siya 198 lang na silang last week, mga 2 ka pesos ang ang pagsaka. Okay. Nagkulang kita sa sa breast chicken sa Negros because of the audit, no? 20% of our broiler chicken. Amo to na natumbag ito ilang mga houses, no? Ang duga nga pahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante Desena. Nagpaninduga ng Regional Director sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 nga dako ang pagbago sa pagpakig-away sa mga inibatok sa illegal nga droga humalin sang pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Alex Tablate, dako ang nabuhid sa drug affectation kasubong man sa supply sinikon ini ang lantawon sa seasons humalin sa pagpungko sang presidente. Suno kay Tablate ang pagnubo sang drug affectation ang kasunod man sa mga ginapatigayon nga drug clearing programs kung sa diin ini ang general approach sang PDEA sa pagmonitor pagi sa barangay kasubong man sa rehabilitasyon. Ginpahayag man sini nga magapadayon ang ilang nga pagtuman sang ilang nga mandato nga pagbuhin sang drug affectation sa pungsod. Suno sa Regional Director, wala man nagauntat ang drug operations ang ahensya. Sa tanan nga wala man wala man nagauntat ang pagbaligya sa illegal nga droga kasubong man ang mga nagagamit. Nagapasalamat man ini nga sa karon. Maayo na ang ilang koordinasyon sa iban nga mga ahensya sa gobyerno kaangay sa Philippine National Police o PNP sa pag-update sa intel reports, sharing sa impormasyon kasubong man sang joint operations, consistent man ang ilang mga coordination sa national government, bangod madamo man sang recovery sa seashores, ilabi na sa National Capital Region. Sa Western Visayas, maayo man ang ilang efforts sa barangay drug clearing ilabi na sa Panay Island, samtang nagapabilin nga pagpanghangkat ang probinsya sa Negros Occidental bangod mayara sila sang significant nga illegal nga droga nga nakuha sa syudad sang San Carlos, Bacolod kag Escalante. Ang challenge area natin ay ang Negros Occidental, including Bacolod City and itong San Carlos City. So ito talagang tinututukan natin kasi neighbor lang tayo ng Cebu City. And alam naman natin na usual na route yung galing Cebu going to Western Visayas. Ang kabayan sa pagpahayag ni PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Sa dugang nga balita, nagalaom ang Emergency Operations Center sa syudad sang Bacolod nga magapabilin sa Alert Level 1 ang COVID-19 status ng syudad sa Miyerkules, Marso 16, 2022. Suno kay ang Executive Director sang EOC nga sa karon wala pa sang napagwa nga Alert Level status ng National Interagency Task Force o kun IATF para sa tanan nga local government unit sa Pilipinas apang ginalauman na sini nga mapabilin ang syudad sa Alert Level 1 nga amo ang pinakanubo nga alert level status sa pungsod. Inibangod mamintenar na sang syudad ang single digit nga kaso sang COVID-19 kung sa diin may mga adlaw nga wala sang nagakadugang COVID cases sa syudad. Patag ni ang sa bulan sang Marso 6 ka kaso lang ang pinakamataas nga na-record sa isa ka adlaw. Ginapakamaayo man sang EOC Executive Director nga wala ini sang makita nga rason agud istriktohon ang pagpatuman sa mass gatherings. Kondisyon lang sini nga dapat ang mga nakabahin sa pagtililipon ang dapat bakunado batok sa COVID-19. Confident man ang opisyal bangod mataas naman sa vaccination rate ang Bacolod City kag nalapawan na ang target population. Gipasalig man sini nga sa pag-obserbar sang EOC sa mga ginpatigayon nga political rally nga tanan ang nagasuksok sang face mask kag wala sila sa nakita nga wala sa nagasunod sa nasambit nga pagsulundan. So kay ang importante ang dugay-dugay nga pagpahanumdom sa mga pumuluyo gani nagapasalamat man ini sa mass media sa pagbulig sa information dissemination. Patag ni ang panaming sang tanan sa karon batok sa COVID-19 amo ang mask kag vaccine. Dugang pasiningan kun magapadayon nga nagasunod ang mga pumuluyo
Hiluway naman nga ang mga bakulod nun nga magpadayon sa new normal. We are expecting alert level 1. Okay, taman ang low cases per day. Single digit, nag 1, 2, naka-0. Kita, since March 1, naka-highest ay 6 lang. So we are expecting alert level 1. Wala kayo na kita may nakita na pattern na dapat kita mag-restrict subong sa mga mass gatherings. As long as ang participants are vaccinated. Ang kabahin sang pahayag ni Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Samtang aminado ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC nga si M. Ang nga kinahanglan na nga magwa ang mga tawo kang isang kabataan sa pagpadulong sa eskwelahan, pagpakigbahin sa sports, kasubong man sa adults nga kinahanglan sang physical activities kag social life. Sunod diri dako nga problema ang mental health issue nga matugas ang malawig kapag patuman sa mga restriksyon. Payag ni A nga ini ang makapaapekto sa mental, psychological kag emotional nga aspeto sa mga tawo, kang na lang sa mga nadulaan sang trabaho kag negosyo. Panawagan sang EOC Executive Director nga tiuna nga mag-interact sa mga abyan apang dapat ipabili ng pagmaintenar sa social distancing kunyara sa madamo sang tawo. Dugang pasini nga mas maayo kon naka-face mask, vaccinated, kag nakabato na sang booster dose. Hingyo man sini sa mga unvaccinated nga hindi na lang magrisgo sa pagpartisipar sa mga political rallies, ilabi na nga ginalauman na sa nasambit nga aktibidad ang pagduging sa mga tawo. Panomdom sini nga hindi man matsikyar ang tanan nga nagatambong kon may vaccination cards o kon wala, gani panugyan sini nga ang pumuluyo na lang mismo ang maghalong, ilabi na ang mga vulnerable sector. Ginpahayag sang gobernador sa probinsya sang Negros Occidental nga nagaplano na sila kung tani sa pagbalik sang 5-day work apang sa presyo sa produktong petrolyo sa karon magapabili ng mga ini sa 4 ka adlaw nga pagtrabaho sa Kapitolyo kag isa naman ka adlaw para sa work from home. So kay Governor Eugenio Sebong Lacson nga ipabili ng 4-day work week kag isa ka work from home bangod tuman nakamahal ang gatong. So sa gobernador kinahanglan nga maghugot sang paha gani ang mga importante lamang nga kaladtuan amo ang pagbiyahe nila agud nga makakinot sa gatong. So diri mayara sila sang problema sa karon bangod mayara sang bidding sa oil price kag madubo ang presyo sini kun sa diin ginapaligban kung maga-supply pa ang supplier bangod sa kataas ang presyo sang produktong petrolyo. Ilaman ini nga pungkuan sa Kapitolyo agud nga madiskusyonan kung paano patigayunan ang carpooling sa mga department o kon departamento sa Kapitolyo kadungan sang transport strike nga patigayon sa Lunes kadungan sang asod-asod nga oil price hike. We were already planning to go back to 5-day work week, but I think with the fuel price, we might put that on hold, no? Because it's so expensive. Tomorrow, by 12 pesos ang diesel, and most of our vehicles are run on diesels, no? So that might be a consideration why we will maintain a 4-day work week and 1-day work from home. Definitely, so one is the schedule. We might retain the 4-day work week. Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson. Kag sa ato ng katapusan nga balita, napalong man gilayon ang kalayo nga nagtugas ang sunog sa isa ka balay sa Mission Viejo Home sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, kainas ang aga. Suno kay Lita Kornberg, ang gintugyanan sang tag-iya sang balay nga si Attorney Mildred Fleder, yara ini sa kwarto kainas ang napanimahuan sang kabulig sa balay ang sunog. Ginsikyar man sang mga ini kung sa diin ini naghalin, kag nakita sa opisina sang tag-iya. Suno kay Kornberg, masami man nga ginatsikyar, apang wala man sa nakita nga mangin rason sang sunog. Ginpayag man sini nga wala man siya nakahibalo kon may papalyado nga linya sang kuryente sa sulod sang kwarto nga nagtugas ang kalayo ang gintunaan sang sunog. Wala pa sa karon natumod kon ang ginhalinan sang kalayo kay ang damage sang nagluntad nga sunog. Nang aso lang, daw may baho lang, wala. Ara galing ko may ginahimos lang ko sa kwarto. Ang media ari na di. Okay. So silinga inang inang dahil daw may baho, daw sunog. Okay. Nano ti ipagata pag kuha niya sa hagdan, siya dahil daw dirigid sa babaw. Kasong kadasig lang gid. Na dayon na ni.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Lita Kornberg, caretaker sang nasunog nga balay. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 1 minutos na lang ang bilid magadangat taksta sang alas 5:30 sang hapon. Amuyad to mga kabombo ang amon yung mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabagang mga balita. Diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Martes, petsa 15 sa bulan sang Marso sinitog 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga kagamuyad to mga kabombo ang ato ng mga headlines. Standby na kita sa aton nga masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upod naman sa aton nga kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan kami nga mga nang tagbalita. Bombo Glorifito Shario. Kag Bombo Zaudi Foro II para sa Mamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ngayon padala sa ato maukod na tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo. Abyan ang dapat amligan kay sila ang madali naton mapalapitan. Sa tiyon sang emerhensya kag kakinahanglan, sigurado nga sila ang makatabang. Apang bangod sa politika nga kada isa sa aton may ginasuporta, abyan pwede na naton masikway kay pasulabihon ang kandidato nga hindi man kamo personal nga kilalahay. Ilabi na sa karon nga ang pagpangutos mahimo na nga kinaandan. Kadali lang sa aton magyaw-yaw bisan pa sa mga nagapadalagan. Daw kaangay nga kita na ang labing maalam kung wala ginasuportahan daw manguna sa aton pananawan. Hindi kita magpang-away sa aton mga abyan kay sila ang madali naton mapalapitan. Hindi ang presidente nga aton ginasuportahan kay sila hindi naton personal nga abyan. Isa kadlaw lamang ang eleksyon, samtang ang mga abyan makaupod naton tubtub sa kamatayon. Wala sang rason nga sila ang aton awayon tungod lang sa eleksyon nga palabuton. Ang ini nga pauna-una pananawan naging padala ni Sandro Katapang sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido? Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 43 minutos nakaligadsak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad siya Pratutunan Bombo Reports Afternoon Edition, pang Martes edisyon siya Pratutunan, petsa 15 sa bulan sa Marso. Ikatatlong Martes sa ikatatlong mga bulan tuwig 2022. Kamusta na kamo? Welcome na. Mayong hapon sa ating masoki, sa ating matagpalamati, sa ating sinikabombo, sa kabuusan sa syudad sa Bacolod, kaga probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatuktok na karon live sa ato sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makita na nila, mabatiin natin mapalagad siling hapon. Inyong Pratutunan Bombo Reports Afternoon Edition. Kaupo yun sa diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita ang atong gaabatamod sa ato si mga nagapaw ng mga balita lokal, hinablos patay matapos ibuno si Asilitio sa may syudad sa Kabangkalan. Samtang 8 ka sachet sa ginasuspetsahan nga Cebu ang narecover sa isa ka 50 anyos sa Dagbaybas Operation
sa may Banwasang Pontevedra. Samtang anay membro sa New People's Army nga wanted sa kaso nga pagpatay natigay nga madakpan sa makatapos ang Tubuso PNP. Kaga Negros Oriental sa gyapon magapabilin sa COVID alert level number 2 based sa EO sa gilawang hapon gipuga ni Governor Lacson EO number 22-11 mga kabinan. Sa mga nagapauna nato niya nga mabalita sa palibot niya sang pungsod amindar sang oil deregulation law aprobado na sa RG Committee sa lower house o kun sa Kamara. Sa peak sining padayon nga pagtibok sa presyo sang mga petroleum products. Samtang Pilipinas ara nagkaroon sa COVID-19 low risk status inisno sa Department of Health. Sa piyak nga may mga area pa kita nga magapabilin sa COVID alert level number 2. Kag sa aton sinibalita gikan sa luwasang pungsod ang South Korea magapadala sa makabig non-lethal military supply dito iya sa pungsod Ukraine. Sa piyak sa padayon mga pagbombardiyo karon sang Russian forces sa mga lugar sa Ukraine, particularmente pinakalatest atong residential building sa syudad sang Kiev nga mo naman ay pinakalitas nga target ya sang mga artillery fire sang Russian forces. Sama na mga balita katong kapag damod balita aton ni Mayon sining apol palagad siya patuntunan Bombo report sa afternoon edition. 45 minutos na nakalabay sa takta alas 5 sa hapon this time ko ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton ay ning sa ka membro sang anay membro sa New People's Army nga wanted sa kaso ng murder bangod siya pagka-involbar sa natabo nga pagpangambos dito sa may Banwas sa Tubuso managligad nga tinuig ang ituraan sing kamatayon sa 3 ka mga sibilyan ang natigayon nga mga arestar base man niya sa mandamento de aresto ngayon pag-aaya sang korte. Kaya pilapit ka mga balita ali sa pagkilinya mga report nga madalo ni Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, namayong hapon, Kevin. Bombo Dennis, nadakpan na si alias, no? Hipolito, Bombo Dennis. Hipolito, isa ka former member sang Communist Terrorist Group sa kaso nga murder no, dito sa Banwa sang Tubuso, Bombo Dennis. So, according kay Police Lieutenant Kenneth Paul Magan, ang hepe sang Tubuso PNP, na ining si Hipolito, Bombo Dennis, ang na involved no sa pagkapatay sa isa ka barangay captain sa barangay Salamangka si barangay Captain Painosa no kasi sini nga bata Bombo Dennis no kagang natabo ini sang tuig 2008 pa Bombo Dennis so pwede nakadugay no pag natigayon gid siya madakpan no ang nagdakop ni siya amo ang first PM FC, Bombo Dennis, o Negros Occidental Police Mobile Force Company, no, with coordination sa Tubuso PNP. So, Bombo Dennis, ang iyasod mo nga disposisyon, ang kaso nga pagkakubangon nga, hindi malang murder, kundi meron pagit suspected murder, pagit Bombo Dennis, no, kaga, ini siya nakadetain, no, sa Tubuso PNP. So, ining si Hipolito, ang lugay naman Bombo Dennis, nga nagalain sang iyang residence o nagsaylo bala kaga ang iya man nga identity so dilain niya man kag para man nga maka-escape sa ginhimo iya nga krimen sa nga ligad pa ka mga tinuod. So mo na daw madugay-dugay kag nadakpan siya sa aton nga mga otoridad despite sing warrant of arrest ginapapanaog batok siya Bombo Gracelyn. Yes, exactly, Bombo Dennis. So dito siya nadakpan sa Sitio Kawa, barangay Luna, Banwasang Tubuso, Bombo Dennis. Okay. So hindi na siya aktibo. But siyon nagawa na sa vlog kay former NPA na siya. Hindi siya aktibo Bombo Gracelyn sa vlog as of now. Hindi na siya Bombo Dennis aktibo no kay ginkuhaan na information sang first no PM FC no kag dugang paging information nga haliman sa Tubuso PNP. Ini siya ang dugay na nga nagbalina no sa membro bilang membro ng CTG. Nagawa sa grupo abi.
Yes, nagwa na siya sa grupo after nga makakomit sang madamo nga mga krimen. Ano gini nga unit sa sa una Bombo Grizzly sa din nga grupo gid sa NPA? So, Bombo Dennis, halin siya sa Platoon 2, NNF. Okay, Northern Negros daw muna, front? Yes, exactly, Northern Negros Front. Okay. So, Bombo Dennis, pamatian tano ang pahayag sang hepe sang banwa sang Tubos. Ang kaso niya na, ma'am, is murder, ma'am. Murder. Oo. Previous, way back 2008, ma'am. Oo. Sino na gani ang nipatay, sir? Si former barangay captain Baynosa, ma'am, sa taga Salamanca. Sino pa rin, sir? And then yung bata niya, ma'am. Isa, ma'am, kagang isa napilasan. Okay. So, hindi siya, ay maliban kay barangay captain ang Baynosa, wala na siya may biktima. Wala na, ma'am. Kaya muna nang iyakaso, ma'am, ang murder lang. Murder, frustrated murder, ma'am. Okay. So, ano sa bang reposition niya sa inyo, sir? Detain siya, subong, ma'am. Detain siya. So, depende pa, ma'am, kung ano da. Pero sa, ma'am, detain siya, subong, sa Tuboso MPS, ma'am. With coordination sa amon, ma'am, kay dre nila sa AOR, manamon din bakok, ma'am. Okay. Dennis, no, bisan nga naghalina na sa grupo sang NFF or NNF, wala na siya kaluwas, no, sa mga pinaka-krimen na ginhimo. Okay, 2008 pa niya ang impormasyon di Bumursinga daw ini siya kung membro pa siya sa NPA, ginatudlo nga sila ni nag-ambush, no, sa grupo ni barangay punong barangay Baynosa dahil sa may barangay Salamanca, Tubuso ang siya tonti amo ni tatlo gini nang kalamatay mo bumugres na daw dili nag-ugat kung nga na-file sa kaso kag napapanaugan sa warrant of arrest, no, sa kaso nga the murder na, no, murder kag prostrated the murder. Yes, that was ambush kag 2008 na tabo, no, kag posible, no, na sa pagkadakop yun ni ito yung maalam naman mo Dennis ang mga pala. So, Bombo Dennis, sa isa pagkabalita, isa ka nablos patay, no, ang suspetsado, iya siling tiyo dito sa syudad sang Kabangkalan. So, Bombo Dennis, ang duwa, ang may ara nga daan nga away, no, kay ang ining biktima, wala nga si Ronel Tandingan, 24 anyos, Bombo Dennis, sang naligad, naka-encounter yan iyang tiyo, amo si Jimmy Jan Libradilla, no? Jimmy Jan Libradilla, 44 anyos, nga ining suspetsado, nagalawit pala sa iya siling nga karabaw, no? Dira sa iya siling nga katubuhan, no? Katubuhan sang biktima. So, sang adlaw niya nga natabo ang pangbuno o stabbing incident, ining suspect na aga pa naghimos, no, para mapadulong bala sa vaccination site kay mapabakuna ni. Nasugata yan ning iyang hinablos na nagpakaon man sa karabaw ya bala Dennis, no, sa hilamunan, no. Kadto duwa ni sila nagsabtanay ni, no, asa nga nagasulta sa pagkabuno bala, no, sa suspetsado sa iyang hinablos, Bombo Dennis, no, ining biktima ang nakadalagan pagani according naman sa investigasyon sa ato sa mga kapulisan dira sa Kabangkalan PNP, but gilaot sa gihapon, no, sa iyang tiyo kag ginbuno sang iyang pilas, Bombo Dennis, sa iyang tiyan gid tanan, no, kay hindi laman isa kay ginlaot pa siya kag later, no, ining suspetsado tiyo sa biktima nag-surrender man sa barangay hall kag gin-turn over, no, sa Kabangkalan PNP, no, kag pagsakaan na bawalan isang kaso. So, Bombo Dennis, no, ang ining biktima, no, ang dead on arrival, no, sa hospital. Okay. Huwag na isang mga report, no, nagikan sa patrol, ini si Bombo Gracie Lubaton, para sa Pamisang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Sa Radyo, Bombo!
Namo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. Mga balita dolong ni Bombo Gracelyn. Pagpalagan siya patutunan Bombo who reports afternoon edition. 54 minutos na nakalikan stock na nga alas 5 sa hapon. Mga kaibigan, no, sining hapon kung sining mga daw ang House Committee on Energy ang nag-aprobar no, sa duso ang amindahan ini aton oil deregulation law diri sa pungsod Pilipinas no kay sinaton subungad daw mo pinakataas nga pagsaka sa presyo sa produkto sa petrolyo, especially ang krudo kag ang gasolina. So ginatan-aw diri ang presyo gani sa LPG, daw gasaka man subong gasaka, no basi ko maglabot no sa 12, 13 ang 11 kilo nga cylinder sa LPG. So House Committee on Energy sining adlaw nag-approve sa measures para i-institutionalize ang minimum inventory requirements kay paduso iya sa domestic price diri sa pungsod Pilipinas kasunod sila naton nga daw wala tas ang panaming, wala tas ang panagang, wala tas ang proteksyon sa patay nga pagsaka sa presyo ng petrolyo sa world market mga kebenan. So isa ini sadto pa nga ginaduso sa sektor sa transportasyon. Ining amindar o pagligwat sang pila ka probisyon no, sa ato sining oil deregulation. No, of course, inaduso man karon niya sa mga sektor transportasyon, kaya pila ka sektor nga i-suspend ana pagpatuman sa excise tax, no? 12% excise tax sa mga produkto sa petrolyo. Kaya alos tanan nga mga crudo tanan di kay gasolina gina-import nimo. Why man tadi sing production sa langis o sa Pilipinas, mga kaibigan. So may ara gina-implementaran ni sa excise tax nga 12% abe. Tikay di mag-generate sa billions of pesos sa aton gobyerno sa excise tax nga ginapatong naton sa presyo sa produkto sa petrolyo, mga kaibigan. Ining 12% excise tax ginapatong man sa mga oil company sa presyo sa gasolina kag crudo. Nga in the end ang mga consumer ang nagagamit sa gasolina kag crudo amo niya ang nagabaga, amo ning isa pagig nga nagsaka ang presyo. Kag plus pa ining crisis karon dito iya sa Ukraine, mga kaibigan. Ang ginapamangkot kiti nga weekly nag-adjust sabi ang presyo. Hindi na sa kiti kung balon mo ang iban ngati ing stock na sa mga petroleum companies hindi man niya saks man lang murot. Ang pagbaylo sa presyo sa world market is weekly man mo. Nga pro hindi man niya saks man lang stock sa mga oil company. Nga every week nagabaylo nagabago ang presyo. Tagpila gidyak bulan ang buffer stock sa madalag ko ang mga oil company sa pungso daw. Binulan mo na mo. Mga kaibigan, sunod diri sa sining pag-aprobar, sining hagna karon, para iya ma-impose ining ginatawag nga minimum inventory requirement of 30 available days supply. Sakto na 1 month, di ba? Pilang buffer stock sa tagsak sa ko dagko ang company di ka sa bulan. Base sobra pa, base 45 days, base 60 days man atong di ang available nga stock sa atong mga higante nga mga ining 3 big oil players atong sa pungsod. Di nga ang pamangkot nga adlaw simana yung pagbago sa presyo. Kaya last stock na good for 3 days sabi. Dapat may mga changes after a month ang pagbago, ang pagbaylo iya sang presyo. So isa na din sa kinatanaw sa ining pag-amindar sa aton sining oil deregulation ng mga kaibanan. Nga mo na karon isa sa ginagaan prioridad man sa aton sining mga mamalidha no kaya mo nagi isa sa mga tanaw mo nga makabulig-bulig sa paghaganagan sa impact sa pump price, local pump price sa aton sining mga produkto sa petrolyo diri iya sa pungsod Pilipinas.
kaginaw, going kita sa area sa pila kay mga pagchekyar naton dito sa may area sa kuano, sa may area sa Panukoy, adwa ka oil company, 81 pesos yung presyo sa ila sining premium gasoline. Sining sobra ginakamahalaw. Ay ban 77, 78. Ito sobra na 80. Mga kaibigan, kalitingalahan naton dito sa Bacolod, kadamo-damo sa mga gasoline station, pero kada lugar, lain-lain presyo. Hindi pala rin yung presyo. Biskan isa lang sila kakumpanya, dapat gini nagabaryar, anong rason sila da? Nga, di lang with the City of Bacolod, the same company, po lain-lain ang presyo. Makitaan mo, sa pagkabarangay, the same company, ang presyo, sa pagkabarangay, the same company, mas subong presyo mga kapanan. Kagaya ni mga small petroleum players, mga magagmay lang kumpanya, dama sa bulot-ulot mo, sa unati, ng big trail makitaan mo. Pwede maglugagmay, nga mas barato lang iya presyo sa petroleum products kumpara mo sa big three. Ano pa kitang diferensya? Ano dapat tuktukan sa ato sining mamalita? Kaya isa mo lang guro na kuhaan yung supply. Tanan ng supply natin, imported mo na eh. Kung matadya local production sa langis. Di nga mas barato sila ya. Kaya gamay pa sila gani nga mga petroleum players sa Pilipinas. Hindi sila gani kilalagi na bag man inulpot ni. Di nga mas barato sila kumpara mo sa tatlo kaya mga kompanya makabinan. Dugangan ta na. Are News Center sa ato sining Bombo Network News. News Center, Kevin. Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-15 sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Economic growth target ng ating bansa ngayong taon nananatiling on track naman ayon ho sa NEDA. Samantala, ang Department of Finance naman sarado na sa mga panawagang suspendihin ng excise tax at VAT sa mga produktong petrolyo. At maliban ho sa mga public utility vehicles o mga jeep at bus, yung tricycle drivers humihirit na rin daw ng 3 pisong dagdag na pamasahe at piso naman ipinatupad muna bilang provisionary increase sa kanila sa ilang lugar sa Hilagang Luzon. Nasa 3 van naman naglalaman umano ng 1 toneladang iligal na droga na harang sa may Quezon. 10 individual arestado. At pagsasagawa ng Vaccination Days ay posibleng itigil na ng pamahalaan para tutukan na lamang yung mga lugar na mababa pa rin ang vaccination coverage. At sa international news naman, ang Japan nagpataw ng panibagong sanctions sa mga Russian billionaire at 16 na individual pa. Sa ating balitang palakasan, Heidelin Diaz mangunguna sa 13-member na weightlifting team na sasabak sa Vietnam SEA Games. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nananatiling on track ang ating bansa pag dating ho at ito'y may kaugnayan doon sa target na maabot ang economic growth ngayong taon. Sa gitna ho yan ng nararanasang oil price hike at ayon mismo sa Socio-Economic Planning Secretary na si Carl Kendrick Chua ay naniniwala ito na mayroong matatag na domestic economy ang ating bansa at naniniwala din itong si Chua na pansamantala lamang ang nararamdaman na global tension at nangakong kanilang susuportahan ang mga apektadong sektor. Target nga ng pamahalaan na makamit ang 7% hanggang 9% na economic growth rate para ho sa taong 2022. Iniulat din ni Chua na ang tumataas na gross domestic product o GDP ng 5.6% noong taong 2021 at ang bahagya lamang na target na 5.5% ng pamahalaan kasabay ho ng pagluluwag na ng restrictions sa huling quarter ng nakalipas na taon ay inaasahang magtutuloy-tuloy pa. Inilahad pa ng
opisyal na tinitingnan na rin ng economic managers ang pagluluwag sa mga restriction sa ilalim ng Alert Level 0 para maibsan ang impact ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo sa sektor ng transportasyon. Sa katunayan, ayon kay Chua, mayroon na ring ilang rekomendasyon sa paglalagay sa Alert Level 0 sa National Capital Region. Ayon pa sa kalihim, kung sakali na lumala pa ang nangyayaring tensyon doon sa bahagi ng Ukraine, maaaring maapektuhan ang presyo ng mga bilihin sa ating bansa, maging ang financial markets, trade at ang overall consumer confidence. Sa iba pang balita, ang Department of Finance naman sarado na sa mga panuwagang suspendihin ng excise tax at VAT sa mga produktong petrolyo. Kaugnay niyan, may report si Bomber Raymond Tinaza. Ahasang inihag na ngayon ng Department of Finance na malabo ng pagbigyan ang hirit na suspendihin ang koleksyon ng excise tax at value-added tax ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni Department of Finance spokesperson Undersecretary Paula Alvarez na kung titignan ang pangkabuoang sitwasyon, 48.8% aniya ng konsumo sa produktong petrolyo ay pawang mayaman, habang ang mga mahihirap o ang mga individual na mababa lamang ang sweldo ay konti lamang ang konsumo. Ayon kay Undersecretary Alvarez, kung pahintulutan na niya ang otomatikong pagsuspinde sa excise tax sa tuwing may mga pangyayaring tulad ng gulo sa Russia at Ukraine na nagdudulot ng pagsirit ng presyo ng langis sa world market, lalabas na ang magiging masaya lang at malilibre sa pagbabayad ng buwis ay ang mayaman, habang wala namang makolektang buwis ang pamahalaan na ilalaan dapat sa social services para sa mahirap na nanggagaling sa excise tax. Paliwanag pa ni Alvarez, ang gusto kasing mangyari ng gobyerno ay ang mga mahirap sana ang makinabang sa mga buwis gaya ng excise tax, at kung sino ang mayaman at mas kumukonsumo ng mas maraming petrolyo ang silang magbabayad ng mas malaki. Posisyon po kasi natin, hindi po tayo sang-ayon sa pagsuspinde ng excise taxes. Kasi po, malaki po ang mawawala sa ating kaban o sa ating pera sa treasury pag ginawa po natin yan. Pag tinignan po natin yung consumption ng langis, 48.8% po na konsumo ng langis ay yung mas matataas na income household. Meanwhile, yung mga mas mahirap po or lower income households, nasa baba po ang kanilang consumption or around 13.8%. Kaya daw, ang rekomendasyon nila kay Pangulong Duterte ay magbigay na lamang ng targeted support sa mga sektor na nangangailangan katulad ng fuel subsidy. So ang iniisip po natin, mas maganda na yung mga PUV at saka yung mga drivers ng jeepneys na nakarehistro sa ating Pantawid Pasada program, bibigyan na lang po natin sila ng targeted subsidy, kasi po pag ganun, mas makokontrol po natin na yung ating collection hindi po bumaba. Pag overall, sinuspindi po natin lahat, yung excise tax, including yung VAT on excise tax ng lahat ng klase po ng fuel, mawawalan po tayo ng 138.8 billion in 1 year or 0.6% of our GDP. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ano naman kaya ang pananaw ng mga veteranong ekonomistang mambabatas kaugnay doon sa pagsasara na ng gobyerno sa posibilidad na alisin ang excise tax, lalo na ho sa produktong petrolyo? May balita si Bombo Dave Vincent Pasit. Ng pagtutol ng Department of Finance, iginiit ng ilang mga veteranong ekonomistang mambabatas na pansamantalang masuspinde ang excise tax na ipinapataw sa mga produktong petrolyo sa harap pa rin ng pagtaas ng presyuhan sa ngayon. Sa pagtatanong ng Bombo Radio, sinabi ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda at House Deputy Minority Leader Stella Kimbo na kaagad na mabibigyan ng luwag ang pasanin ng publiko kapag masuspinde ang fuel excise tax. Sa
Sa laging handa briefing, sinabi ni DOF spokesperson Assistant Secretary Paula Alvarez na hindi kumbensido ang kanilang kagawaran sa pagsuspende ng excise tax sa langis dahil malaki ang mawawala aniya sa kaban ng bayan kung sakali. Pero sinabi ni Salceda na mayroong moral obligation ng Kongreso sa kanilang mga nasasakupan, gayong hawak nilang mga mambabatas ang kapangyarihan pagdating sa taxation. Ganito rin ang iginit ni Kimbo, pero ang mahalaga aniya sa ngayon ay magpatawag si Pangulong Rodrigo Duterte ng special session para matalakay na nila ang nakabinbin na panukala lalo pa sa ngayon at sila ay nakarises. Ayon kay Alvarez, mas nais nila sa Department of Finance na magbigay na lamang ang pamahalaan ng targeted support sa mga mahihirap na nangangailangan. Wala namang problema rito sina Salceda at Kimbo at sa katunayan ay may mga rekomendasyon na rin sila para rito. Isa na nga rito ang paggamit sa excess VAT collections mula sa pagtaas sa presyo ng krudo mula sa $70 per barrel na ginamit sa projection of revenues ng Department of Finance. Ayon kay Kimbo, ang halaga na malilikom aniya mula rito ay aabot ng hanggang 77 billion pesos. Bukod dito, sinabi naman ni Salceda na dapat kaagad nang ilabas ang fuel subsidies para sa mga drivers at operators ng public utility vehicles, mga magsasaka at mga mangingisda. Maaari rin aniya na sertipikahan ang existence ng excess revenue para mapondohan ang karagdagang 5 billion pesos sa mga unprogrammed appropriations para magamit din sa karagdagang fuel subsidies. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Samantala pa, ilang mga tricycle drivers naman ay humihirit na rin ng 3 piso na dagdag na pamasahe at 1 piso na ipinatupad muna bilang provisionary increase sa kanila. Alamin naman natin ang detalye dyan mula sa Bombo Radyo Tugigaraw. Yes, Bombo Everly, at ramdam na nga rin ho ang pagtaas ng produkto, yung presyo ng produktong petrolyo dito sa lungsod ng Tuguegarao at particular sa transport sector ang grupo ng mga tricycle driver. Kaya naman ay umaasa ang Tuguegarao City na mapagbibigyan ang kanilang kahilingan na 3 piso na dagdag na pasahe para sa mga regular na pasahero, habang yung mga 2 piso naman sa dapat na makatamasa ng fare discount. Sinabi ni Severino Guzman, presidente ng Federation of Tricycle Operators and Drivers Association o PITOD dito sa lungsod ng Tuguegarao, na inihain na nila ang kanilang petisyon sa Sangguniang Panlungsod para sa pag-apruba. At ang kasalukuyang kasing regular na pasahe ay 12 pesos at ang aprubahan o kung sakaling aprubahan ang kanilang petisyon ay magiging 15 pesos, habang sa discounted naman ay magiging 12 pesos mula sa 10 piso. Una rito ay inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ang 1 piso na provisionary fare increase sa mga namamasadang tricycle bilang tulong na rin sa mga tricycle drivers habang hindi pa naipapasa at naaprubahan ang kanilang petisyon para sa dagdag pasahe. May ibibigay din na 700 pesos na financial assistance ang pamahalaan panlungsod sa mga tricycle franchise owner at mga drivers dito sa lungsod ng Tuguegarao. At para sa kabatiran din ng mga tagapakinig natin, ang tagapanood, Bombo Everly at Bombo Dennis, isa ang tricycle sa mga pangunahin na ginagamit na transportasyon dito sa lungsod ng Tuguegarao. How's that, Bombo Dennis? Nakarating na ako dyan sa inyong lugar, Bombo Marvin, at talagang yan din yung nagagamit pagka naglilibot dyan sa syudad. Sa ngayon ba, gaano karami yung mga namamasadang tricycle dyan sa inyong syudad, knowing na ito yung pangunahing means of transportation ng mga kababayan natin? Sa ngayon, Bombo Dennis, ay batay sa tala ng pamahalaan panlungsod ng Tuguegarao ay umaabot sa mahigit sa 7,000 ang mga rehistradong o mga mayroong franchise na mga bumibiyaheng tricycle dito sa lungsod ng Tuguegarao. So, anong plano ngayon? Ito'y provisionary, yung piso. So, hanggang kailan naman ito, Bombo Marvin? At meron bang public consultation na gaganapin para doon sa mga hirit pa na karagdagan? Dahil sabi nga, hindi pa rin matiyak kung hanggang kailan magpapatuloy itong oil price hike. Ito'y weekly halos na ipinapatupad ng mga kumpanya ng langis. Bombo Marvin.
tama ka nga dyan, no, Bombo Dennis. Kaya nga ganito ang ginawa no, ng pamalampal lungsod ng Tuguegarao, particular ang sangguniang panlungsod, upang sa ganun habang dinidinig no, yung kahilingan ng mga tricycle drivers and operators na itaas no, sa mula 2 hanggang 3 piso no, ang singil sa pasahe dito sa lungsod ng Tuguegarao. At katunayan nga ay sa araw ng linggo, yan ay sa March 20, ay isasagawa ang public hearing upang sa ganun ay pag-usapan, talakayin itong kahilingan na ito, petisyon ng mga tricycle drivers and operators dito sa lungsod ng Tuguegarao. Bombo Dennis. Okay, bigyan na muna natin siguro yung katanungan ni Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, Bombo Marvin, follow-up na lang din siguro. May mga transport sector na ba dyan na nabigyan naman na ng fuel subsidy ng gobyerno, Bombo Marvin? Sa ngayon nga ay ito nga ang halimbawa dito sa tricycle drivers and operators dito sa lungsod ng Tuguegarao ay sinimulan na rin yung pagbibigay sa kanila ano ng ayuda. Ito ay inisyatiba no ng pamalampal lungsod ng Tuguegarao, yung 700 pesos na tulong sa kanila. Samantalang sa iba pang transport sector ay inihayag o kaya ay inanunsyo no ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board yung pagbibigay naman ho ng fuel subsidy sa mga ito. At itinakda may mga schedule na rin no sa mga operators o sa mga chuper o na mga na-qualified na makatanggap ng benepisyo, Bombo Everly. Well, just last point, ngayong araw may nagsagawa ng kanilang transport strike. How about dyan sa Hilagan, Luzon? Meron bang nag-participate din dito sa isinagawang transport strike? So far, wala naman tayong na-monitor no, dito sa bahagi ng Cagayan dahil katunayan nga ay sinamantala din no, ng transport sector yung kanilang yung matapos nga na sa ilalim ho tayo no, sa alert level 1, ibig sabihin yung restrictions ay niluwagan para sa ganun ay kumita at sa ganun ay madagdagan no, yung kanilang kita. Kaya walang tuloy-tuloy yung biyahe no, ng transport sector ano dito sa probinsya ng Cagayan. Yun nga lang no, sa ibang sektor ay yung kanila din ng kahilingan na sana ay tignan no, ng ating pamahalaan na maitaas ito talaga yung kanilang kahilingan, yung dagdag pasahe para sa ganun kahit papaano ay makaagapay no, sa patuloy lingguhan na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. At hindi lamang ho ang produktong petrolyo ang tumataas kundi siyempre pati na rin ho umaangal din ang mga ito dahil sa pati mga spare parts no, ng kanila pong sakyan, yung binibili ho nila ay talagang tumataas din, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Marvin. So yan ang ating balita mula dito sa May Bombo Radio Tuguegarao. Ako si Bombo Marvin Kangkang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, nilagda ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na nagmamandato sa lahat ng paaralan sa buong bansa para matiyak ang patas na edukasyon at yan ay sa mga mag-aaral na may kapansanan. At sa ilalim ho ng Republic Act 11560, nakasaad na ito ay isang pulisiya para maprotektahan ang karapatan ng lahat ng mamamayan sa dekalidad na edukasyon sa lahat ng antas at maging sa accessibility para ho sa lahat. Gayon din para maprotektahan at bilang pagkilala na rin sa karapatan ng lahat ng mag-aaral na may kapansanan, kabilang na ang nasa ethnic at gayon din yung religious at linguistic minorities o mga indigenous people, upang matiyak ang walang sino man ang maiiwan at maiiwang walang napag-aralan at walang access dito sa edukasyon dahil na rin sa kanilang disability. Sa ilalim ng naturang batas, ang DepEd ay makikipagtulungan sa mga LGU at magtatatag ng isang inclusive learning resource center at yan ay para sa mga may disability sa lahat ng lungsod at munisipalidad. Ito ay isang physical o virtual man ay maaari hong makapag-facilitate at magsisilbing one-stop shop para ho sa delivery ng libreng support services para sa mga mag-aaral na may kapansanan at yung implementasyon na rin ng inclusive education programs.
Sa karagdagang pangbalita, nasa 3 van naman naglalaman umano ng 1 toneladang iligal na droga ang naharang doon sa may Quezon. 10 individual po ang arestado. May karagdagan pang detalye si Bombo Annalise Soberano. Naharang ng matauhan ng Quezon Police Provincial Office ang 3 van na naglalaman umano ng 1 toneladang iligal na droga sa ikinasang checkpoint operation sa may bahagi ng National Highway, Barangay Common, Infanta, Quezon, bandang alas 4 kaninang madaling araw. Ayon kay Quezon Police Provincial Director, Police Colonel Joel Villanueva, hindi bababa sa 10 ang naaresto na sakay ng 3 van. Sinabi ni Colonel Villanueva, nakipag-ugnayan anya sa kanila ang mga operatiba ng National Bureau of Investigation hinggil sa mga nabanggit na kontrabando, kaya't nagkasa sila ng checkpoint operation. Agad namang na-turn over ng Quezon Police sa NBI Rizal ang mga naaresto, gayon din ang mga nasabat na kontrabando. Dahil dito, agad namang nakipag-ugnayan si Vice Mayor L.A. Ruanto na ngayon ay nagsisilbing acting mayor ng Infanta sa NBI at PNP upang mas mapaigting pa ang pagtunton sa source at pagdadagdag ng additional personnel para makatulong sa pagsawata ng mga ganitong krimen. Nananawagan din si Vice Mayor sa mga infantahin na maging mapagmatyag sa kanilang mga komunidad. Kung may mga impormasyon at kaalaman upang matunton ang pinanggagalingan ng ganitong mga kontrabando, ipagbigay alam kaagad sa mga otoridad. Malaki ang posibilidad na mula sa karagatan ng Pasipiko ay dinala ito sa pampang ng Infanta at kaninang madaling araw ay tinangkang ipuslit palabas ng Quezon. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! 19 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa ating pang pagpapatuloy ng mga balita, marami pa ho tayong mga update at meron tayong update mamaya tungkol ho dun sa patuloy pa rin na sitwasyon dyan sa Ukraine at Russia. Sa atin hong tuloy-tuloy pa ng mga balitaan sa Bombo Network News. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Aprobado na ng Senate panel ang panukalang para sa paglikha ng isang online death verification system at death check register sa bansa sa ilalim yan ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sa pamamagitan ng Senate Bill 1797, magkakaroon ng isang centralized source of information para mabiripika ang pagkamatay ng isang individual dito sa ating bansa. Makakatulong din ito para maproteksyonan ang bawat isa, lalo na ang pamahalaan laban sa identity fraud. Magiging electronic database ang centralized information system na ito na tinatawag na Philippine Death Check Register at online death verification system na pangangasiwaan yan ng pareho ng PSA. Ayon pa sa PSA Officer in Charge Mariza Grande, suportado ng ahensya ang naturang panukala. Anya, bagamat mayroon ng computerized civil registry system, ang PSA mula pa noong taong 2000, hindi naman anya ito nagbibigay ng real-time information. Mas mapapadali din nito ang data sharing sa ibang mga government agencies. Sinabi pa ni Grande na magsusumite sila ng official position paper para maisama na sa naturang panukala ang online registration na wala ngayon sa kanilang sistema. Inirekomenda din ng PSA ang inclusion ng mga ahensya sa ilalim ng Section 5 ng naturang bill, gaya na lamang ng Commission on Elections, ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, Social Security System o SSS, ang Government Service Insurance System o GSIS, ang Home Development Mutual Fund, at gayon din ang Philippine Veterans Affairs Office para naman ma-notify ang mga ahensyang ito sa death verification result.
At mga kabombo, mga Kastar Nation, ay bigyan muna natin ang mga update hinggil ho dito sa isinagawang tigil pasada ng ilan pong nasa sektor ng transportasyon. Hindi man lahat pero may mga nagsagawa ho ng kanilang kilos protesta. Bunsod nga ng patuloy naman na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. At kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Modi Floranda. Siya ho ang presidente ng Piston. Pabatin muna natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang gabi po sa inyo, Ginoong Modi. Magandang gabi po, sir, sa lahat po ng taga-subaybay ng Bombo Dennis. Okay, unang-una ho, kukumustahin po namin ano ho ang paglalagom dito sa kabuuan ng inyong isinagawang tigil pasada. Ilan ho ang nag-participate dito sa aktibidad na ito, Ginoong Modi, at saan hong mga area kung kayo ho ay may hawak ng datos sa kasalukuyan? Yung pagkilos na yung maghapon, ay hindi ito tigil pasada, kundi iba't ibang anyong protesta sa mga iba't ibang area ng hindi lamang dito sa National Capital Region, kundi mayroon ding mga laganap sa mga region. Hindi po siya tigil pasada. So anong tawag ho talaga dito dito sa mismong program po na inyong isinagawa? Protesta po. Naglinsad lang tayo ng mga protesta sa iba't ibang area, kaugnay nga dito sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. At kanina nga ay 13 pesos per liter yung idinagdag, at 10 pesos naman sa presyo ng kerosene, at 20 pesos sa presyo ng gasolina. Kaya nagkaroon ng mga protesta sa bahagi po ng Espanya, sa Cubao, sa Monumento, sa Novaliches, at gayon din sa Centro Manila, Baclaran, Alabang, at ganun din po sa Sucat at Parañaque. Meron din tumugon sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, katulad ng Sardin Tagalog, ng Cebu at saka ng Davao City at saka ng Panay City. Pero ito ay mga protesta sa lahat ng tanggapan ng mga oil company, kaugnay nga dito sa naganap na pagtaas. Itong isinagawa po ninyong mga programa na ito, hindi kaya naging dagdag din na problema para ho dun sa mga mananakay ho natin, Ginoong Floranda? At hindi naman po, sapagkat hindi naman po tayo nagpatigil ng public transport. Wala naman pong huminto na public transport. At tuloy-tuloy naman yung mga biyahe ng ating mga jeep, ng mga UB, ng mga Grab, ng mga TNBs at saka ng mga bus. Kaya hindi ito naka-epekto doon sa ating mga mananakay. Bagkus, yung ating mga mananakay ay lumahok sa ating mga inulunsad na pagkilis na yung buong maghapon. Okay, so ang sentro ng inyong aktibidad ay bilang pagpapakita ng pagtutol dito sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Pero gaano ho karami yung nag-participate maliban sa grupo ng Piston? May iba pa ba na nag-participate ho sa naturang aktibidad, Ginoong Floranda? Meron po. Iba't ibang sektor po yung lumahok. Yung mismong kawani po ng pamahalaan sa ilalim ng mga manggagawa sa gobyerno, at yung manggagawa sa mga pabrika, lumahok. Yung mga kabataan at kababaihan ay lumahok dito sa naganap na pagpilis na yung maghapon. Okay. Bukod ho dito sa activity po na ito, may balak pa ba kayo na ulitin ang kaparehong aktibidad sa mga susunod na araw, Ginoong Floranda? Pagtuloy-tuloy po yung pagtaas po ng presyo ng petrolyo at hindi ito mapipigil ng gobyerno, tuloy-tuloy din po yung protesta ng mga mamamayan para doon sa sinasabi nga po natin na dapat ay suspindihin yung implementation ng excise tax para kahit pa paano ay makasabay yung kararampot na kinikita ng sektor ng public transport at yung sahod ng ating mga manggagawa doon sa patuloy na pagtaas nga ng mga bilihin. Ito naman po yung panawagan natin sa pagkilos. Okay. Pero may sinasabi yung mga nasa hanay ho ng, lalo na ho yung nasa Department of Finance, na malabo na talaga na mangyari ho yung kahilingan po, katulad ng sektor po ninyo, na alisin yung
excise tax dahil ito raw ay ginagamit para dun sa mga social services. Ano ho naman ang inyong tingin po dito o reaksyon after nung hearing ho dun sa Kamara? Pag tinignan po natin ay yung ganitong position ay sinasara nila yung usapin. Ibig sabihin ba yun ay mas ipayuyurity nila yung kanilang mga proyekto sa kabuhayan ng ating mga mamamayan? Di ba dapat ay ang pangunahin ng gobyerno ay proteksyonan at pangalagaan yung interes at kapanganan ng mga mamamayan Pilipino. Tayo ay walang tutol doon sa usapin ng pagunlad. Pero wala namang walang mausli na pagunlad kung hindi naman umaangat yung kabuhayan ng sambayan ng Pilipino. Yung po sinasabi nila na hindi po pwede. Bakit hindi po pwede? Dati naman po ay wala naman tayong batas sa usapin po ng excise tax sa produktong petrolyo. Pero tuloy-tuloy naman pong umuusad yung ating mga programa ng gobyerno. Kaya hindi totoo na kapag inano yung excise tax ay mawawala yung mga proyekto ng pamahalaan. Nandiyan pa po yung Trinlo, nandiyan yung VAT, nandiyan pa yung samot-sari ng mga buwis na binabayaran ng mga mamamayan. Marami po tayong malalaking mga negosyante na binibigyan nila ng tax holiday na bakit hindi nila habulin yung mga malalaking corporation na hindi nagbabayad ng mga buwis sa pamahalaan. Bakit yung mga mahihirap? Bakit yung mga maramita magpapasan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo? Baka ito yung kailangan pag-aralan ng DBP at ng pamahalaang Duterte na sinasabi nga natin ang programa ay dapat nakabatay sa pangangailangan ng mamamayan. I see. Okay, may katanungan din ho ang aking katandem dito si Bombo Everly. Bombo Ever? Yes, magandang gabi po sa inyo po. Matanong ko na lang din po kung sa ngayon ba nagsimula na po yung disbursement po ng mga fuel subsidy po and inuna nga po itong mga sektor po ng ating po mga jeepney drivers. Sa ngayon po ba nakatanggap na rin po kayo ng fuel subsidy? Batay po sa karanasan, dumadaan po kami sa butos ng karayom bago maklim po yung sinasabi nilang subsidy o yung ayuda. Mula doon sa bayan ng Akwan into ay hanggang sa ngayon ay minimal lamang yung nakatanggap ng sinasabi nilang subsidy. Naglaan uli ng 1 billion noong October ng 2021 ay hindi lahat po nakatanggap ang sektor ng public transport. At ngayon ito na naman sa ilalim ng 2022 budget ay mayroong nakalaan na 2.5 billion, ginawa nilang 5 billion. Pero ang isang malaking problema po dito ay talagang pinapahirapan pa rin nila yung sektor ng public transport, hindi lamang sa bahagi ng mga jeepney kung para doon sa pag-claim. Sabi nga po namin, ang ayuda ito ay galing sa buwis ng mga mamamayan, pero bakit pag kiniklaim mo yung serbisyo ng gobyerno ay bakit pinapahirapan lalo ang ating mamamayan Pilipino o ang sektor ng public transport. Okay. And follow-up na lang din po, sa mga nakalipas pong araw, kayo po ay naghain din po ng mga petition po ninyo. Sa ngayon po ba, meron na po kayo natatanggap na mga tugon galing po sa ating pong mga otoridad? Sa ngayon, wala pa pong patawag. Wala pang patawag yung LTFRB at hindi naman kami inaanyayahan ng LTFRB para pag-usapan nga itong ganito mga problema. Sila na lamang yung nag-uusap, sila na lamang yung nagdidesisyon. Kaya panawagan namin sa gobyerno ay baka kailangan masusing pag-aralan yung mga ganitong programa. Yung pong ayuda ay one human lang yan, isang bigay lang yan. Kung wala pong magiging saysa, hindi pong magiging yan. Kung tuloy-tuloy naman na tumataas po ang petrolyo dito sa ating bansa. Katulad ng bagong announcement ng Department of Energy na sa susunod na linggo ay mayroong uling big time increase ng presyo ng kuryente, ng krudo, at tataas na naman itong darating na linggo rin yung kuryente ng 40 centavos per kilowatt yung madadagdag. Kaya talagang baka kailangan ito yung masusing pag-aralan po ng gobyerno. Ay, okay. Sige, maraming salamat ho sa inyong pagpapaunlak sa aming tawag sa gabing ito, Ginoong Modi Pluranda. At maraming salamat din po sa inyong dalawa at siyempre sa ating mga taga-subaybay at palagi po mag-ingat. Mga kabombo, mga Castor Nation, nakausap po natin si Ginoong Modi Pluranda, ang pinuno ng grupong Piston na nagsagawa ho ng protesta sa araw ho na ito, mga kabombo. Sa tuloy-tuloy pa nating mga balita,
Hindi umano sang-ayon ang grupo ng mga mangingisda sa pagbaba ng taripa sa mga imported na isda dahil doble ang inaangkat na isda ng ating bansa. Sinabi ni Philippine Rural Reconstruction Movement President Edicio De La Torre, ang mga Chinese ay nag-e-export ng higit sa kinakailangan ng Pilipinas. Ayon kay De La Torre, ang taripa ay dagdag na problema kung ikukumpara sa nangyayari mga angal ng mga magsasaka sa pag-angkat naman ng bigas dahil hindi lamang taripa kundi maging ang volume. Nagtataka ito kung bakit daw doble ang inaangkat na lampas-lampas na mismong datos naman ng gobyerno. Binabanggit din ni De La Torre na ang pangunahing problema ng mga mangingisda ay ang labis na pangingisda ng China sa West Philippine Sea, kung saan ho ay mas kakaunti na mga isda na lamang ang nakukuha ng mga Pilipino mangingisda. Ang problema anya ay humihina na ang huli, lalo na ang isda ay hindi naman kumikilala ng boundary. Kaya kung mahuli man ang maraming malalaking Chinese vessel at ito ho ay sila yung nakakalambat ng higit pa doon sa mga produktong isda ng naturang bahagi ng karagatan, humihina na rin ang nakukuha ng mga mangingisda sa ating municipal waters. Nauna nang sinabi ni De La Torre na hindi ipinagbabawal ang mga Pilipino na mangingisda sa West Philippine Sea, ngunit ang China ay agresibo naman ang kanilang isinasagawang pangingisda dito at hinaharas pa yung mga Pilipino. Samantala, nanawagan din siya sa pagtatag ng Department of Fishery para tugunan ang isyu ng mga mangingisdang Pilipino at dapat umanong protektahan ng gobyerno ang mga mangingisda sa ating bansa, kaugnay pa rin ng hinaharap nating problema. Sa karagdagan pang balita, mga pasahero naman ng MRT, LRT at ng PNR inaasahan na tataas dahil maraming may-ari na or may-ari ng sasakyan ang piniling mag-tren na lamang dahil na rin ito sa patuloy na pagtaas na produktong petrolyo. May balita pa si Bombo Jovino Galang. Sana ng mga pamunuan ng Metro Rail Transit at Light Rail Transit, ganun din ang PNR, natataas ang bilang ng mga pasahero matapos ang pagbaba ng alert level sa National Capital Region. Ganun din ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga oil products. Sinabi ni Mike Kapati, ang MRT3 Director for Operations, na naitala ang pagtaas noong buwan pa lamang ng Pebrero at Marso. Umaabot sa 190,000 na mga pasahero ang itinaas ng ibaba sa alert level 1 ang National Capital Region. Noong nakaraang linggo rin ay mataas din ang mga pasaherong dumagsa or sumakay sa iba't ibang trains ng MRT, ganun din sa LRT at PNR dahil umano sa patuloy na pagtaas ng oil products. Ilan sa mga motorista or mga may-ari ng sasakyan ang nagdesisyon na sumakay na lamang sa mga tren para makatipid dahil sa lingguhang pagtaas ng mga produktong petrolyo. Tiniyak naman ng pamunuan ng MRT, LRT at PNR na mahigpit pa rin nilang ipinapatupad ang mga health protocols gaya ng pagsuot ng face mask habang nasa loob ng mga tren. Nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 35 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa mga dagdag pa nating balita, yung pagsasagawa raw ng National Vaccination Program posibleng matigil na huyan sa pamamagitan ho ng mga aktibidad na ito. Dati sabay-sabay ho itong ginagawa. Bakit kaya ititigil? Alamin natin ang buong detalye niyan sa report ni Bombo Gerald Ulep. Sisikapin pa rin umano ng National Vaccination Operations Center o NVOC na may pagpatuloy sa local vaccination centers ang pagtuturok ng anti-COVID vaccines. Bunsod nito, ititigil na itong mass vaccination activities. Pero bago yan, bigong makamit ng vaccinators ang target na 1.8 million sa ika-4 na bayanihan bakunahan.
Nakita naman natin na binuhos po ang lahat ng makakaya ng ating mga vaccination teams, yung ating LGU, yung ating mga DOH at saka ibang national government agencies, including yung ating uniform personnel, yung ating private sector, pati na yung simbahan para dalhin ang bakunahan sa mga mamamayan. Andyan nag-house to house, nag-stall to stall sa mga, pumunta sa mga palengke, pumunta sa mga workplaces, nagbakuna nights sa mga BPOs, tapos pang simbahan. Pero dumating talaga tayo sa puntong kailangan ng hanapin at kumbinsihin na magpabakuna ang ilan, no? Kasi nag-aatubili silang magpabakuna dahil sa edad daw nila, hindi na nila kailangan, hindi daw kailangan kasi pababa na at wala na yung mga kaso. Meron pa rin fear of side effects. Sa kabuuan, tama naman yung ating mga ginawa. Dalhin ang bakuna sa home and workplaces. Sa record ng NVOC, aabot lamang sa 1.60 million COVID-19 vaccine doses ang naiturok o katumbas yan ng 62% ng target nito. We were able to meet kasi nag-extend tayo hanggang ngayon. As of yesterday, 1.4 million doses na po ang naibakuna sa Bayanihan Bakunahang Part 4. Yan natin ang hiling ng ibang mga rehiyon at saka ibang mga LGUs na ituloy yung kanilang bakunahan hanggang ngayong umaga, Tuesday, para sa general population, yung ating first doses, tapos yung ating booster doses. Pero magre-strategize sila ngayon at kahapon para mapaigting yung A2. So ang A2 i-extend natin hanggang Biyernes para may special focus sa baba at yung mga kailangan pataasin pa yung kanilang coverage ng A2. Batay sa naturang bilang, mahigit 281,000 ang naiturok bilang first dose, mahigit 485,000 naman ang second dose at mahigit 399,000 ang naiturok bilang booster o additional shots. Lumalabas na ang Central Luzon ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga nabakunahan na umabot sa 171,584 kung saan nahigitan pa ito ang target na 167,000. Maliban dito, ito rin ang tanging rehiyon sa bansa na naabot ang target para sa 3 araw na malawakang bakunahan. Ayon pa sa NVOC, 10 rehiyon naman ang may accomplishment rate na 50% hanggang halos 90% ng nabakunahan kontra pa rin sa COVID-19 vaccine. Samantala, hindi naman abot ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Mimaropa, Bicol Region, Soxargen, Central Visayas at Western Visayas ang kahit kalahati ng kanilang target na bilang. As usual, pinakamababa po ang BARM, no? 31% lang yung kanilang nabakunahan out of their 84,000 target, mga 25,000 po ang target nila, ang naabot nila. Tapos sumusunod po ang Region 12 na mababa po yung kanilang nakita. Sa mga probinsya naman, ang tinitignan natin ay ang Lanao del Sur at saka ang Lanao del Norte na kailangan tutukan. Of course, ang BARM, buong BARM po lahat ng probinsya. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pinagbili na naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang Armed Forces of the Philippines na wag pansinin si dating NTF-ELCAC spokesperson retired Lieutenant General Antonio Parlade. Kaugnay na ito sa mga inilalabas nitong pahayag ukol sa ilang mga sensitibong usapin. Ito ang sinabi ni Lorenzana nang hingan siya ng komento kaugnay ng pahayag ni Parlade na revolutionary government ang solusyon para maayos ang sistema sa
sa Commission on Elections o COMELEC. Sa rally kaninang tanghali sa People Power Monument, sinabi ni Parlade na kung maayos ang sistema sa COMELEC, hindi na makakalusot ang mga politikong puro pansariling interes lamang ang inaatupag. Pero nilinaw naman ni Parlade na hindi siya nananawagan ng pagtatatag ng isang revolutionary government, kundi sinasabi lamang niya na kung ito ang solusyon sa problema sa COMELEC, so be it, ayon sa naturang opisyal. Gayunpaman, sinabihan ni Lorenzana ang mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na huwag pakinggan ang sinasabi ni Parlade. Si Parlade nga ang dating Southern Luzon Commander ng AFP bago ito nagretiro noong buwan ng Hulyo ng nakalipas na taon. Huling nabalot sa kontrobersya ng akusahan niya si Senator Bongo na dinidiktahan ang mga desisyon ng Pangulong Duterte. Samantala, nasa low-risk status na ang sitwasyon ng COVID sa lahat ng mga lugar sa Pilipinas. At ayon ho sa Department of Health, ay sinasabi ng spokesperson nito na si Undersecretary Maria Rosario Vergere na maging ang mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2 ay nasa low risk classification na rin. Bunsod nito ay patuloy pa rin ang pagtataas ng bakunahan sa mga lugar na nasa Alert Level 2 upang ma-de-escalate na rin ang kanilang Alert Level status sa Alert Level 1. Ayon pa kay Vergere, nakita sa nakalipas na mga araw na walang naitalang panibagong pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa sa gitna na rin ng presensya ng mga variants nito. Sa Metro Manila at 39 na iba pang mga lugar sa ating bansa ay lumuluwag na rin ang mga restrictions at malaya nang nakakagalaw ang mga tao dahil na rin sa mataas na vaccination rate at pagsunod sa minimum health standards. Iniulat din ni Vergere na walang na-detect na Delta Cron at gayon din itong iba pang mga bagong variant na tinutukoy ng ilang mga bansa na may presensya na sa kanilang mga lugar at dito sa Pilipinas nananatili pa rin yung mga dating variant na kanilang tinututukan sa ating bansa. Sa patuloy na pagbaba ng mga kaso ng sakit ay bumabalangkas na rin ng aksyon ang pandemic managers ng pamahalaan para sa mga guidelines sa posibleng pagpapatupad ng Alert Level 0. Pero sa latest information mga kabombo, kakapasok lamang ho, mananatili raw sa Alert Level 1 ang Metro Manila at ilan pang mga lugar sa ating bansa batay ho dun sa naging direktiba ng IATF at antabayanan dahil si Pangulong Rodrigo Duterte ay posible hong magpalabas ng mga panibagong anunsyo hinggil ho dyan at may kinalaman pa rin sa karamihan ng mga emergency restrictions ay posible hong may anunsyo sa mga susunod ho na oras mga kabombo. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa ibang balita naman, ang Metro Manila Mayor handa ng isa-ilalim sa Alert Level 0 ang National Capital Region. Ang mandatory na pagsusuot po yan ng face mask kailangan na manatili. Ayon po yan sa MMDA. May detalye pa si Bombo Jane Buno. Ready at willing ang mga Metro Manila mayors na isa-ilalim sa Alert Level 0 ang Metro Manila kung iuutos ito ng Interagency Task Force ayon sa chairman ng Metro Manila Development Authority. Sinabi ni MMDA Deputy Chairman na Frisco San Juan Jr., wala pa ring tiyak na desisyon mula sa Metro Manila Council sa posibleng pagbaba ng kasalukuyang alert level status sa Capital Region. Naghihintay umano sila ng guidelines mula sa Interagency Task Force kaugnay sa protocols sa ilalim ng Alert Level 0 upang ito ay mapag-usapan ng Council. Ang masasabi lang anya ay ang lahat ng Metro Manila Mayor ay handa at handang ipatupad ang Alert Level 0 kung utos ng Interagency Task Force. Ang Metro Manila ay kasalukuyang nasa Alert Level 1 hanggang ngayong araw. Handa po ang Metro Manila Mayors kung sakali man mag-decision po ang ating IATF na ibaba sa Level 0. Nag-usap-usap po ang mga mayors sa council at nagbigay po ng assessment kung ano ang mga nais o kanilang sentimento kung sakasakaling magkaroon
ng alert level. At karamihan po ay nagsasabi na nakahanda na po sila sapagkat patuloy naman ang pagbaba ng numero ng mga kaso nitong mga huling linggo na nakaraan. Kaya po sabi nila nakahanda sila padali ng pagsasagawa ng mga karampatang solusyon kung sakali magkaroon taas muli ng number of cases. Sakaling magdesisyon naman ang IATF na isa ilalim sa Alert Level 0 ang Metro Manila, gusto ng mga mayors na mananatiling mandatory ang pagsusuot ng face mask. Ito ay upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Binabantayan lang po talaga ay kung tataas pang muli ang number of cases. Dahil yung pong ibang mga kapasidad naman po ay hindi naman po nalalagay sa alanganin. Ang sa amin po, kung ano i-recommenda ng ating IATF. Pero ang aming sentimiento ay hanggat maaari, hindi po natin pwedeng i-impose kung hindi po i-impose ng IATF. Gusto lang po namin na patuloy pa rin na mag-suot face mask hanggang masabi na po natin na talagang hindi na po tayo matatamaan ng COVID-19, lalong-lalo na ngayong bukas na po ang ating mga airports para sa mga ibang bansa na nais dumalaw dito sa ating Hiniling sa kanya ang paninindigan ng ahensya sa mga panukala na gawing optional ang face mask sa mga pampublikong bukas na espasyo tulad ng mga bangketa at mga daanan. Nilinaw naman ni San Juan na kung gagawing optional ng national government, particular na ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease, ang pagsusuot ng face mask, tatalima naman daw ang MMDA. Mula rito sa Metro Manila Development Authority, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 48 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Aminado ang National Capital Region Police Office na may pagtaas ang naitalang mga kaso ng mga krimen sa National Capital Region mula ng isailalim ito ng pamahalaan sa mas maluwag na Alert Level 1. Ayon nga kay NCRPO Director Police Major General Felipe Natividad, kanyang inatasan ang lahat ng mga district at city unit commanders at pagtingin pa ang police visibility sa kanilang mga area of responsibility. Sinabi ni Natividad na nakakabahala ang pagtaas ng mga nai-record na krimen dito sa Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 1. Subalit tiniyak naman ito na nakahanda ang pulisya na rumisponde sa anumang insidente. Batay nga sa data ng NCRPO mula March 2 hanggang March 13, may kasong mga pagnanakaw ang pangunahing naitatala ng mga krimen sa NCR. Merong 76 na mga kaso. Sinusundan ito ng robbery na may 44 cases, physical injuries na may 32 cases, rape na mayroong 22, pagnanakaw ng motorsiklo ay 18 yung naitala. Yung kaso ng pagpatay, 5, homicide at carnapping at may tig-4 din ho na special complex crimes na nai-record na tag-iisa sa naturang mga insidente. Samantala, update naman na ilikas na din mula sa Ukraine ang karagdagan pang 54 na Filipino seafarers. Ayon kay DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola, ligtas na nakauwi dito sa bansa, kabilang na ang nasa 14 na mga seafarers na lula ng MV Bolton na Itaki. Ang 7 mula naman sa MV Prospect, 12 mula sa MV Polar Star, 21 na mga crew members mula naman sa MV Riva Wind. Batay sa DFA, ito na ang pinakamalaking grupo ng mga repatriates mula ng simula ng evacuation ng mga Filipino seafarers mula sa Ukraine. Sa kabuuan, umaabot na po sa 247 ng mga Pilipino po nating kababayan na seafarers ang ligtas na nakauwi sa bansa mula noong Pebrero 27 sa gitna pa rin yan na nagpapatuloy na special military operation ng Russia sa Ukraine. Tiniyak din ng DFA ang pagpapatuloy pa na paglilikas at pagpapauwi sa 77 mga seafarers na nanatili pa rin sa 6 na mga barko sa Ukraine. Samantala, Bombo Ever, dadako na tayo sa mga balita mula sa mga lalawigan.
Tala naman, nasa 1.2 million pesos na halaga ng pinatuyong marijuana nasabat sa isang drug bypass operation sa lungsod ng Davao. Kaugnay niyan, alamin natin ang detalye mula sa Star FM Davao. Arestado ng Talomo Police Station ang isang lalaki matapos makuhanan ng aabot sa 1.2 million pesos na halaga ng mga marijuana sa isinagawang drug by bust operation sa lungsod ng Davao. Pinangunahan ng nasabing operasyon ni Police Major Noel Villahermosa sa Purok San Vicente Lote Street, Barangay Lizada, Toril sa nasabing lungsod. Kinilala ni Police Major Villahermosa ang suspect na si Mark Anthony Deriel Cibalios, 21 anyos, na isa sa top list ng drug watch list ng Davao Region. Nakuha sa suspect ang nasa 8 kilo ng pinatuyong marijuana na nagkakahalaga ng 1,280,000 pesos. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nasabing suspect. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, yung susunod nating balita, pakigabayan ho yung inyong mga anak. Dahil medyo maselan ho ito. Involved ho dito, mga minor de edad din. Ito ho'y follow up natin dun sa 15 individual na sangkot ho sa rambulan sa loob ng isang resto bar dyan ho sa Talisay City. At alam nyo ba yung pinag-ugatan ho nito? Alamin natin mga kabombo, dahil nangyari yan, ang pinanggalingan daw nito ay buto ng manok. Alamin ho natin ang kabuuan pang kwento niyan sa report ng Star FM Cebu. Mahaharap sa kasong malicious mischief at alarm and scandal ang 15 individual kasunod ng nangyaring karambola ng dalawang grupo ng kabataan noong Biyernes sa isang resto bar sa Barangay Lawaan 1, lungsod ng Talisay. Sa nasabing bilang, 9 sa mga ito ang mahaharap sa reklamong physical injury kung saan 3 ay mga minor de edad. Ipinapakita sa investigasyon na parehong may kasalanan ang dalawang grupo. Nagugat pa ang gulo ng may isang lalaking lumapit sa mesa ng kabilang grupo at ibinigay ang buto ng manok. Nainsulto pa ang mga ito kaya pinagsabihan nila, ngunit bigla na lang nanuntok ang lalaki at doon na nangyari ang karambola. Sugatan naman ang ilang sangkot sa kaguluhan matapos nasuntok at tamaan sa mga binabatong upuan at bote. Hindi pa hinuli ang mga ito at aarestuhin lang umano kung maglabas na ng warrant of arrest ang korte. Base rin sa investigasyon, nakainom ng nakalalasing na inumin ang mga ito. Inilarawan naman ng pulisya ang nasabing insidente na isolated case lang at nangakong patuloy pa rin silang magsagawa ng pag-roving bawat gabi. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagpataw ng panibagong sanctions ng Japan laban sa mga bilyonaryong Russians at 16 na iba pa sa gitna ito na nagpapatuloy na Russian invasion sa Ukraine ayon sa Ministry of Finance. Napagdesisyon na ng Japan na i-freeze ang assets ng karagdagang 17 pang mga Russian individuals. Sa kabuuan, nasa 61 na mga Russians ang napatawan ng sanctions. Ang hakbang na ito ng Japan ay kasunod na rin ng pagpataw ng sanctions ng US kabilang ng Russian billionaire na si Viktor Vekselberg at 12 miyembro ng Duma, ang siyang lower house of parliament ng Russia, at 5 pang miyembro ng banker Yuri Kovalchuk. Ayon sa government staff spokesman na si Hirokazu Matsuno, kikilos ang Japan alinsunod sa ipinapataw ng mga sanctions ng iba pang mga bansa na miyembro ng Group of 7. Maliban pa rito, papalawakin pa ng Japan ang export ban nito sa Russia, kabilang 31 mga produkto nito gaya ng semiconductors, communication equipment, sensors at radar, at gayon din ang 26 na mga technology packages. Samantala pa, nananawagan naman na si Ukraine President Volodymyr Zelensky sa mga sundalo ng Russia na sumuko na. Sa isang TV address, sinabi ni Zelensky na mas malaki ang nawala sa puwersa ng Russia sa kanilang pag-atake sa kanyang bansa kumpara naman sa nangyaring pag-atake sa Myshiknia. Pag-amin din ng Pangulo ng Ukraine na nauunawaan na nila na walang mabuting mapapala sa gyera. Anya, naiintindihan niya ang kagustuhan ng mga Russians na
pwersa ng Russia na mabuhay, kung kaya't kanilang tratratuhin ng mabuti bilang isang tao ang mga susuko sa kanila. Nagbigay naman ng pagpupugay si Zelensky kay Marina Obsyanikova na nag-interrupt sa isang Russian state TV news sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang anti-war sign. Nagpahayag din ng pasasalamat si Zelensky sa lahat ng Russians na hindi tumitigil na ilabas ang katotohanan laban sa mga maling impormasyon. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang negosasyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. At ngayong araw, nakipagkita rin ang mga prime minister mula sa Poland, Czech Republic at Slovakia kay President Zelensky sa Kiev para magpahayag ng kanilang suporta ng buong European Union sa soberanya at independensya ng Ukraine. Sa dagdag pa nating balita, mga kabombo, yung anak naman ng namayapang rock icon na si Pepe Smith ay nagbahagi ng takot dun sa nararanasan naman na sitwasyon sa Myanmar. Alamin natin kung bakit. May report ang Star FM Bacolod. Lalo pang nadagdagan ang hirap ng mga mamamayan sa Myanmar na sobrang isang taon nang nasa ilalim ng pangangasiwa ng militar at ngayon ay apektado na rin ng Russia-Ukraine conflict kung saan ang mahal ng presyo ng gasolina sa kanila ay mas lalong nagmahal pa dahil 40% ng langis na iniangkat ng Myanmar ay galing sa Russia na kasalukuyang humaharap sa maraming sanctions. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Queenie Smith, anak ng yumaong rock icon na si Pepe Smith at nasa Myanmar ngayon, sinabi niyang hanggang ngayon ay nakakatakot pa rin lumabas dahil bigla-bigla ay nagkakaroon ng mga putukan. Naku, yan nga ang problema dito. Ang government nila ngayon sobrang hindi ko alam. Parang talagang gusto nilang pahirapan yung kapwa nila. Talagang mahirap para na sa lahat, no, including mga foreigners. Mahal lahat dito ngayon. Biglang may nagbabarilan o sasabog yung truck ng militar. May mga ganong senaryo dito. Dagdag pa ni Smith na mas marami pang mga investors ang nag-aalisan sa Myanmar. Ngunit may mga matatapang pa rin na nananatili tulad ng ilang mga Pinoy. Kasama niya na mayroon pang maayos na trabaho at umaasa na magkaroon muli ng kapayapaan sa nasabing bansa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo sa pagsasara ng trading ang 52 pesos and 42 centavos katumbas ng isang US dollar, ang Singaporean dollar 38 pesos 37 centavos, Hong Kong dollar may katumbas naman na 6 pesos 69 centavos, Euro 67 pesos o 57 pesos and 38 centavos at Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 97 centavos. Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi siya sa Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan zona libre. Karon niya daw sang Martes sa petsa 15 kita sa bahin sa bulan sang Marso tuwing 2022. May kapadi ang lagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9 takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa inampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang buko sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers ang maghatag man sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Pinakaulihi nga mga report nga nagkaranabo asign sa resitag sa Camera of Responsibility. So antes ang tanan pagtamil tanay sa aton sa ring mga kautamataga permatita abroad. Mga pinananggata nga managrense kag mabakulonon. Dito sa luwas ang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. Ang mga panatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Ayon sa makitaan kag babatian sa Facebook kag sa YouTube. Ang pagpabati naton sa mga live nga mapalatuntunan public affairs program, no, from sign on to sign off. Kag syempre ang pagpabati man naton sa mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pagpanagad sang pang Martes sa edisyon sang Zona Libre. 5 minutos sa kaligid sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagad. Ano labing talopang doon pila ka badragkwanta nga mga balita, no, sa aton nga mga top stories of the day. Madalaguan aton nga makabanan nga mga balita lokal. Una kita sa siring bauti, daw ay nagkikita gin kwandere, no, daw ay nagkikita na hindi nagkikita kaluwas. Sa siring parayon nga pagsaka, no, sa produktong petrolyo. Ang big time nga oil price hike, no, nga ginpatuman nga makabanan subo nga daw alas 12 kaina, no, sang kaagahon, no, atong gabi, no, ini ang nag-take effect iya makabanan sa kapin sa 13 pesos, no, ang increase sa bahin sang aton siring nga mga presyo sang produktong petrolyo sa diesel. Ang exact gid iya makabanan 13 pesos .15 sentimos, no, kada litro, no, ang ginsaka sini. So samtang sa gasolina naman ara sa kapin sa 7 pesos, no, .10 sentimos. Ang kerosene kay do na kunan naton daw ay magidya sa may nagagamit sa kerosene kun gaas diri sa aton, no. Sa una Bombo Kim na dano pa ning agali ka do diri kay natawo sudad Bombo Kim, no. Ako ti proud ko nga natawo sa umamo, no. So ti sa makauturan naton una gagamit pa kami ya kingki, no, nablang nagakuan ka blas ang kingki, no.
Tapos ang ginabutang mo na is gas or gas, kerosene. Pero ti mahal man sa iya gali no? So ti ko diri sa syudad di ka mo na makarelate diri negoro ti kandila na ginagamit nyo di. So ti makabanan ang kerosene nagsaka man sa kapin sa 10 ka pesos ang presyo sini. Ti imagine no? So kag anta ang kerosene daw mo ning ginagamit sa kwan mo, di ba daw panawag sini daw GT1 no? Ang ginatughong bala sa kwan sa chopper o kung sa helicopter. Amo na sa no? So pero ti special pagid na saya nga kwan, special pagid na saya no? Tawag sa gani no? Nga nakakuan ka na Kim, nakamo ka na no? Special pagid nga kwan ina nga gatong no? Ang sabahin niya makabaran sang ginatughong sa chopper. Ti nagalagdos ang agi niya no? Sakit-sakit no? Perte ang kwan pag-igo sa mga drivers no? Especially sa bahin sang aton nga mga kwan niyo no? Nga mga PUG drivers ta no? Pag-igo ni sila makabaran no? Ginalapdusan gid tutuod ang taludtod nila ni no? Sang saring perte kataas, grabe no? Subong pala ko ni ka experience mo sa muni edad ko no? Subong pala ko ka experience mo ni katag-as sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, ikadusi na ni kasi mana no? Kasud-asud nga pagsaka tiway na kita sang iban pa no? Nga rason sinadra no? Kung nga nagsaka ini because no? Sa parayon nga away sang Russia kag sang Ukraine, di kita diri apektado gid. Pero ang iba naghambal sa tindi no? Na sobra-sobra na ba na? Depende man no? Kay ti kung maka-intervene kun tani ang aton sining nga gobyerno, way ginasang problema no? Kung maka-intervene no? Ang aton sining nga gobyerno, pero galing kay ti anon mo na no? Kay ang presyo sa magatong no? Diri sa aton panawag ta sini deregulated no? So that's why amo na isa sa matinutuyo dira no? Sang sining pagpasar sang oil deregulation law ti basulon tato iya si kuano basulon tato iya si former President Fidel Ramos kaysa iya na term no? Natabo ang ining papasar sang oil deregulation law no? And then daw sa iya man nga time nga sadto binilgya yaman ng Petron nga gobyerno to ang naga-manage no? Ti kay mo na nga halit ti sino mga lawmakers diri, sinong in charge no? Sa diri makabanan sang sining mga pagpapasar sini sino ang kabahin sini kay mo ning siling tabla although hindi ta bag-o sini no? Nga ang presyo sa mabalaklon magasaka every year nagasaka no? Kabati nagalain man yang lakat sang kwan mo no? Sang status sa pagpangabuhi mo di ba no? So that's why no? Sabay sa ato sa ring nga makauturan no? Nang isa sa ginantaw dira no? Nga ti ekspektaron ta ang pagsaka. So hindi naton niya makabanan makwan no? Hindi naton niya ma-imagine kung nga mo ini ang pagsalaka subong no? Sa mga produktong petrolyo. Sige, sa isang tayo pangwaan ko ng mga reaksyon niya makabanan aton nga mga quandary transport groups no? Dugang diri makabanan after sa siring big time nga all price hike diri sa aton sa bahin sa pungsod Pilipinas. So ang tono nakaschedule kita makabanan kay ang DOE no? May signal na iya makabanan kag siyempre ti ara na sa plano nila no? Ang no? Pag-advise no? Ang pagtuon no? Sa diri makabanan no? Sa sining amendment no? Sa bahin sang sining oil deregulation law. Kay since nga napasar ini makabanan ang oil deregulation law no? Ti diri naton na experiencehan nga ti deregulated na no? Ang ining mga presyo sa produktong petrolyo. So the most iya makabanan i-suspend naton anay no? I-suspend naton anay no? Ang pagpatuman sang excise tax no? Sa aton siring nga mga nga mga per litro presyo sa mga produktong petrolyo per liter no? Diri sa bahin sa pungsod Pilipinas ti pila na 10 ka pesos no? So 10 ka pesos bisan papano makabulig sa aton no? And then ti kung magtahaw-tahaw na no? Kag
untat na ang kinagambo dito sa bahin sang Ukraine, no, kag sa tunga sa Ukraine kag sang Russia, ang pagbombardiyo sang Russia sa Ukraine, no, ti pinsaran ta man siguro no, nga ibalik ta na. No, kay subong ti ginakulbaan ta, no, sa Germany gali kuno, according sa kay Ma'am Christina Wakeham, tag isa na to gani kagatos kuno sobra. Kung i-convert sa Philippine peso, no, presyo sang gatong dito sa bahin sang Germany. Ti kay muna, no, so ano ang duga reaksyon diri sang tono kasunod sang siring ti ang House panel, no, okay naman kuno iya makabanan sa bahin sang amendment, no. Okay naman kuno ang House panel sa House of Representatives sa amendment sang oil deregulation law. Do mayo ni nga kwan, no, nga mga development subong adlaw. Samtang duga pa sa diri nga mga balita ti mga grupo sa mga planters nato, no, dito sa bahin sang Southern Negros, no, especially diri sa Northern Negros man, mga miyembro sang CONFED, no, ang naga-backho man, no, sang sining nasambit iya makabaran nga presyo sang produkto pero ang big time nga oil price hike. Ti ang CONFED nga lalain man, no, pagi sila sining nga president nga si Mr. Manuel Mata, no, karaga siling ti kundi mechanized na nga ang aton nga kwan, no, mechanized na niya ang aton nga farming. Diri sa may bahin sang probinsya sa Negros Occidental bilang Sugar Bowl, no, sang pungsod Pilipinas. Bilang Sugar Bowl sa diri sang pungsod Pilipinas. To halos kalabanan, no, ay na nagagamit tawo, no. Nagakuha na lang, no, naga-mechanized farming na lang kita. Alin sa pagtanom, no, sang tubo, pag-abuno, pagbunyag, hasta nga ti mag-harvest ka, no, hasta nga ikaw mag-harvest, no, sang tubo, ti mechanized na. Ti kung mechanized, meaning to say, nagagamit ina sang krudo, no, nagagamit sang gasolina, no, ti daw maabot ganang tiyempo nga tawo naman ang gamiton sini. Or hindi gani, balik kita sa kinaraan no, sa Carabao, no, ti baka-baka naman ng Carabao, pasalamat mga Carabao tatani din, no, nga hindi na sila iya trabaho sa mga kampo, no, kag sa mataramnan kay mechanized farming na, ti karaw kay sinugata tanaman, no, ang grabe nga increase, no, ti base mo ning pagbalik ta hindi balik sa Kandinga kundi balik sa Carabao. Kag balik naman kita sa mano-mano. Ti ginabantayan taman, no, ang ining amat-amat kapag sinaka sang mga balaklon naton, no. So party sa mga merkado nakalibot kita daw medyo kwan pa, no, nang hindi pagidya siling sakit ang pagsaka ni. Mabot simpo basi bakal ta okra tag 5 pesos bilog bla. Sang okra. Ibutang mo da sa sinigang, ibutang mo da sa pakbit, ibutang mo sa laswa, no? Ang matabo sini basing ang serve nga laswa nga tag 20 mo na tag 30 na. Amo gina, no, domino effect ina. Basta nga pamunuan sa pagsaka, no, sang presyo sang mga produktong petrolyo, no, diri makabanan sa aton sa bahin sa pungsod Pilipinas. Sige dugangan ta na karon ang Balakar Transit ang hindi mag-upod, no, diri makabanan sa bahin sang transport strike nga patigunon sang grupo sang Ondok. Ginapamunuan diri ni Mr. Diego Malacad, no. So parayon ang pagbiyahe sang Balakar Transit sa probinsya sa Negros Occidental province wide pa lang nimo. Kaya daw ay pamangga tabok ang ang mga Balakar Transit sa Oriental, although kung alert level 1 dito pwede na, pero sa Cebu do wala pagid kuno. So hindi sila mag-upod, no, sa 21 kung sa March 21 kag March 22, no, diri sa aton sa bahin sa Surad Asang Bacolod. Ang impormasyon paging nabaton naton ang pibakda do hindi mag-upod, no, ang grupo yan ni Ma'am Elizabeth Catalbas ang hindi man mag-upod, no, sa bahin sang transport strike nga patigunon sa palabuton nga petsa 21 kag petsa 22 do sa sining nga bulan sang Marso. Iti grupo lang kuno ni Mr. Diego Malacad bilang pagpakita sa sentimento, no, sa kag pag alma
reaksyon no sa bahin sang siring nasambit iya makabanan nga grabe nga pagsaka sa mga produktong petrolyo. Kag of course didugangan taman karon ang ma-report sa Provincial Capitol no sa kay Bombo Dennis Rubica no. So ano ang latest iya makabanan kay ti nagpatawag ko sang press conference ang mga grupo sang Sangguniang Bayan members sa Banwa sa Isabela. No, so ini mga tayog ihi man no, nga mga Sangguniang Bayan members o mga taga Isabela ti tandaan yun na. No, so kamo na mahukom sa Petsa 9 no, sang Mayo. Kung balati nagakadapat ina sila da no, nga ipabilin sa pasto no, kung hindi no, ining 8 isa-isahon ni sila kro o ining 5 no, isa-isahon ni sila kro kasi sinini kag siyempre ti ginapanguna pamunuan may na lagi pan sang Vice Mayor da subong as presiding officer nga si Vice Mayor GR Malabor. Padayon ko nung ila pagpanindugan sa hindi pagpasar no, sang budget sa bahin sang Banwa sang Isabela no, kay kung isipon ta amo ni mga demand plan nila sa administrasyon ni Montilla amo gining lain kung may politika mo. Kaya kuya ganiti way pa kuya naka kuan sa sining issue balaan ko na kung anong sa likod sini no, balaan ko na kung anong sa likod sini politika o ti siling ko anin ligad sa pagpadulong dito sang akon sining sa aton sining gobernador no, sa bahin sa area sang Banwa sa Isabela tinagsiling gani no, nga yati papasan nyo na pero wag sila namati no, wala sila namati kag tinagsulat pa kunong gobernador ta no, dito sila way mo kuno nila nabaton ti dito na kadto kay gin-address man to sa kwan may address man to sa bahin sang kwan sa bahin sang SB o di ba o di karon ang ginademand ni sang SB a majority no, sa SB ngati 8 na ti 5 ara sa kwan sa oposisyon kalakip ang Vice Mayor ti anom na sila ti majority gid no ang oposisyon so ang ginademand nila ni sa administrasyon ni Mayor Montilla nga ti sa nagligad pa kuno matinuig gin pasugtan na to nga ipapasa ng supplemental budget kay kuno isweldo sa mga GO no. So ang natabo may win-win solution sila nga ipapasar pero dapat ipakita nila ang mga pangalan, i-provide nila mga pangalan ti numbers nang tungin hatag kag wala gani kuno sa mga scope of work to, wala gani kuno sang program plan no, nga ti amo ni may job order magiging obra ano ang ginobra no, ti daw nagaduda ang Sangguniang Bayan members kasi ti daw hindi amo gid basi binulsa nila. Pero ang pamangkot, sa amo lang sina, no, nga mga rason, ihamper nyo ya, i-jeopardize nyo ya ang public services, no, nga supposed to be batunon patay sa mga pumuluyo this 2022, no, dara sa Banwa sa Isabela. Ang akon ganing o session dito, kung nadungdupan ninyo sa mga nagasunod sa siring issue, kung may nabala o kung may pagduda, ang Sangguniang Bayan members, ito total pamulitika na malang ini, no? Kung may pagduda, no, ang Sangguniang Bayan members sa Banwa sa Isabela, nga tigin bulsa sa administrasyon ni Mayor Montilla, or kung hindi man si Mayor Montilla ang mga tawo, no, nga nagakwan, no, ang tawo nga mga nagapalibot sa iya, no, so better to file a case, no, kay may right man kita, nga magkadto sa Office of the Ombudsman para nga mag-file kita isang kaso, provided nga may mga bastante kamo nga mga ebidensya para iya makabanan nga ti itudlo ta no ang mga opisyal sa Banwa sa Isabela nga nagbulsa no sang kwarta sa mga pumuluyo. Amo na kasimple da no, pero ti galing subong ti ila panindugan sila Japon no nga hindi sila magpapasar sang budget unless no wala sa may ihatag no nga programa nga may GO gid man gin ang nag-obra may proyekto nga gin obra sa mga GO, may ginswelduhan nga mga GO, no? Ang ulihin nga gin papasar nga supplemental budget. O sige, sorahan nato na dugang karon nga makabara sa report ni Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 21 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sige, balik na rin sa atong sarili pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 37 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Karoon na lang sa kunong Bombo Kim. Ara na siya. Si Bomboan, okay na siya. O, sige. No? Way na kahingagaw eh. Sige, kunara na lang siya. No? Mga kabarante, bulautan na lang. No? Ang pinakalitas nga alert status no? Sa mga kabaran sa syudad sa Bacolod. Ano na? Basi ma-alert 0 na kita. No? Balik na kita mga kabaran sa 0. No? So, bagay ti kung alert level 1 subong. No? Do, okay. Do, amo na ning pinakamatawhay siguro nga alert level naton no so pero ti anong latest no subong ang gabi makabakording sa EOC check nato si Bomboan Cedro Sorilla ang latest no nga pronouncements ang IATF rekta sa aton nga EOC diri sa syudad sa Bacolod. Bomboan, may gabi please kamin. Bombo Pons, magkapabilin sa alert level 1 ang syudad sa Bacolod. Ini base sa pinaka-latest subong nga gabi nga pronouncement sang National Interagency Task Force. Suno man sa kompirmasyon sa aton ni EOC Executive Director Ang. Alert level 1 kay nga Bombo Pons, amo ni ang pinakamanubo nga alert level status. Wala, there's no such thing payabong sa alert level 0. So nung iya sa EOC Executive Director. So meaning amuning pinakamadubo kay ang 0, ang Bacolod ga 0 case subong sang tinalikdan tong Sunday kag sing tanilikdan pag ito nga semana bumbupon sa tatlo na mag 0 case no ang Bacolod sa COVID. Butang balo nubo lagid man niya aton nga kaso bumbupon siguro ang pinakataas ini sang tinalikdan nga semana anom de balik sa duha, isa katatlo na mag 0. So amo naman lang ini no. Along with ang iban nga mga lugar sa Western Visayas except abidri sa Negros Occidental alert level 2 pa man kita ya bumbupons no. Pero again mapisar nga alert level 1 ang syudad sa Bacolod ang pinakamanubong alert level status suno sa EOC no kay EOC Executive Director Ang sa gihapon sunod kita ya bumbupon sa ginatawag nga minimum health protocol no very important kung may ara pagidaya nga nabilin to nga 7% nga mga wala pa makapabakuna diri sa may syudad sa Bacolod di mapabakuna na kay ining vaccination amo gid ni ang nangin palaagyan bumbupon sa kun nga nga do somehow nag-enjoy kita nga do why man maski ano ka dinamo sang tawo bumbupons no maski ano ka tipon-tipon kung manutis man naton do ay man gid sa maniga positibo no laylo na gid so, ang nami pamatian Bomboan ang kwan no ang pag 0 na naton pila na ka beses pila na katatlo na ni katatlo na sa bulan sang Marso subuta man do kumbaga blasang talikdan to nga do naga ano gid kita no nagakabalaka kita kay do permi nang balik naman sa alert ng mga status ta subong niya de bala alert level 1 kita no amo ni ang pinakamadubo nga alert level status so okay pagidya okay na gidya bumbupon somehow pero paandam lang yan sa EOC hindi lang tayo magkumpiyansa subutan balon ma face mask kita kay tikon alert level 0 gali na bumbupon sa ginadiskusyonan na sang national optional na lang na gali ang face mask no pwede kaya ka face mask or hindi depende pero why pa man alert level 1 okay naman lululigwa naman inaiya bumbupons no so pamatian tabala bumbupons ang kompirmasyon no ni EOC Executive Director Ang. Alert level 1 man kita gyapon Bomboan. Okay. Until end of the month until March 31. Yes. Sa NIATF na gid ni Councilor. Yes, so NIATF. So bali Metro Manila plus 47 ka LGUs. Okay. Ang sa Visayas ang nadala is Aklan, Bacolod City, Capiz, Guimaras, Iloilo City, Cebu City, Siquijor,
Biliran, Ormoc City, Tacloban City. Amura na sa Visayas. Councilor, In wala short, man- ang Negros Occidental Alert Level Gyapo. Oo. Councilor, wala pa man gid na iya ang alert level 0, ya. Wala pa man gid. Wala pa. There's no such thing pa, no? Nga alert level 0. Oh, Wala. Okay. So, ano imo mensahe sa mga pumulyo, Councilor, since amo gyapon aton alert level status? Well, let us continue to observe the minimum health protocols gyapon, hindi sa gidya pagkakason ang aton. Kung due na ka mo for booster, magpa-booster dose na gid. Ang wala pa nakapabakuna, ginahingyo saman sila gyapon na magpabakuna gid kay amo na ang cause nga wala na kita mga cases, subong nga adlaw zero na naman kita. Yes. So tani magsigi-sige na ni with the cooperation ng tanan nga mga pumuluyo naton diri sa syudad sa Bacolod. Let us remember ang mga LGU siya sa Gwa sa Bacolod. So, hindi pa yan nakabutang sa alert level 1. But silingon may mga metrics mga ginalantaw ang NIATF nga wala pa sila nakasulod. So meaning maghalong kita gyapon kay Bacolod being the center sang probinsya, kadto man di ang mga taga-ibang aton gyapon. So ipapadayonon talang niya ang paggamit sang mask. Oo, Councilor, ano ni gani, katatlo tanan ni nga 0 case kita sa Marso lang, no? March lang gid, no? Correct. So, coupons, no? Alert level 1 kita. So, why man kita dapat i-worry. Pero again, ano lang gid ya, sunod sa minimum health protocol, sunod sa emergency operation center o konsang EOC, nga amo ning nagatutok sa kaso abi no sa pagbantay no sa COVID-19 driya man niya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no. So Bombo Pons, amo ning so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. No, there's nothing new. Sa bahin sa Suradya sa Bacolod kung alert status ang paghahambalan. No, diri sa aton. So para yung kita magapabilin sa alert level 1 by March 16 starting tomorrow up to March 31, no? So banuntuban ninyo last 2 years ago, no, March 15, 2022 amo ni pagsugod gisang aton nga pandemic, no? No, nga wala sang mga salakyan nga no? Wala sang salakyan, no? Nga traverse, no, sa madalanon naton, wala sa mga pumuluyo, no, nga gwa sa ila sa tagsang mapuluyan because nga ginadumilian ang pagwa anay, ginlimitahan, no, ang pagwa nga unay makagwa lang may home quarantine pass, no. So amo kining adlaw 2 years ago diri sa aton sa babahin sa pungsod Pilipinas since karagsugod ang pandemic, no, diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas, no? So ti makabanan sa aton ni makabombo duay maguro sa bahin malain no, sa aton kon magapabilin kita, no, sa bahin sa alert level 1, no, starting tomorrow until March 31, no? So subong perte naman ng enjoy, no? Makabanan sang sining nasabit iya nga no, nga mga kauturan ta sa aton mga kabumbo makita naton, no? Gid, no? Okay gid sa all right. No, manang sining sang kilala ta mo. Okay gid sa all right. Mga gawi naton as of this time, no? So muna namin tinon ta lang, no, pagsuksok sang face mask. Kay bandra nakita naton, no? Nakita naton ang iban way na naga-face mask, no? So makasiling ito kung kanang kilala ko pa siling baho, kita mo sagay sila pakita-kita ng face mask nga mga laway man. Kung sino pa tong laway mo pa nang way ga face mask bumbukim. No? So
Tuguan nyo na ng pagkalaw. Ay nyo da. Sunod na kilala ko, ani ni halin sakon. Kasi mambal ka mo suyaan agay ko. Ay matay pabugal eh. Silang sa kilala ko, nangyati ko sino pa tong mga laway, amo pa tong wala ka face mask, tiway ka mo. Hindi no? Sunod lang tanay sa mga minimum health protocols. Pati man kamo, President Buday na Dulos, pati ka man nga ang way ka face mask yung mga laway. Hindi, joke lang na basi ma-offend ka mo dira. No? So ay isang tawo nga laway, tanan kita gwapo, kagwapa, gintuga nga gwapo, kagwapa. Ako ginapakadlaw talang kamo. Anyway, subong sana siling ko na, namin ang pag-enjoy naton. No? So, 20 nahon talang ini kay ti base pag April 1, ti back to zero na kita. No? Kay ti medyo sako-sako na mo. No? Basta gani eleksyon, amo ni ginahambal nato nagligad pa. Ti kadugay sang eleksyon san o pa ni eleksyon man. No? Kay kung mag-eleksyon ya mula ni makapuntat sa COVID mo. O ti kita mo nag-sakto gid. Mga gathering sa mga rally na way lang ya COVID mo. Kita nyo? No? So, muna bala, di naton niya makabanan imagine, no? Kung nga ang ti amo ni sa delikado, pero basta eleksyon, ang tao gaglinuwa. Sakto gid man. Kay kwarta kuno ka circulate na basta eleksyon mo. Tilang taon ta, no? Ang Manila, ti do ginatun-an naton nagligay back to zero na. Pero galing there's no such thing as to alert level 0. Asa latas alert level 1. Andito mo na lift na, no, pandemya. And hopefully, no, sa Kabanan by April 1, no, tikwa na gid ma-lift ng aton nga pandemya. Diri sa pungsod Pilipinas. Kay si Nini Lamasan daw hindi nagid kagwanta, nagakalapilahan ng buli niya sang pungko nga pungko sa iya balay kay hindi sa makagwa. May gabi na. 48 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi diri sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, no? So, ang House of Representatives siya makabanan, no? House Committee on Energy, no? Ang nag-approve, no? Sang bill amending sang downstream sang Oil Industry Deregulation Act, no? As fuel prices continue to rise. Sa online meeting, again pa ganda rin makabanan sa committee, nag-approve, no, sa mga measures, no, sa sining oil deregulation law, subject to form and style. So ining ginadoso nga amendments na may tinutuyo ini makabanan nga ma-institutionalize ang minimum inventory requirement, no, sang petroleum products for the purpose of supply security and unbundling sang cost sang petrolyo. Unbundling the retail price of domestic petroleum products, no, does not run counter to the principle of the regulation. Siling diri, no, and is in fact, no, a tool to ensure its effectivity. So no, diri sa kay Marikina City Representative Stelia Luz Kimbo, no, isa sa mga authors sa measures sa di ba sa nasambit nga meeting. Pero ang Department of Energy o kanang DOE, no, must be mandated sang capacitated to monitor and capacitated to monitor, may kapasidad, no, sa pag-monitor, no, sa ang bundled retail prices. Dugang pa din ni Kimbo nga mga weekly changes, no, in the mean of Platts bayan sa Singapore o kon ining MOPS o kon ang daily average sa mga trading transactions ang diesel kag gasoline nga assist kay summarize by standard sa Standard and Poor Platts nga ginatawag, no, sa Singapore-based market nga wire service, no, so that be the basis ng price monitoring, no, sa ato sa ring nga pungsod. Sabi ni sa mapmagi nga ti mapunggan ang mga firms, no, from unjustly or hindi maesplikar, no, nga pag-adjust ang ila sa ring nga mga pump prices, no, based sa mga weekly changes, no, sang MOPS, no, even nga ti tough their current inventories, no, were both to a lower price level. So may mga tikang na kita. So pinaka-kwansubong is may matikang na kita, no, na
hibaluan sa Kongreso sa sining pagpatigayon iya makabanan sang sining pag-amend no sang oil deregulation law para nga daw hindi man kita matamaan. No, so ang bayan muna ti nagsiling mga approval sang initial nga step diri at the right direction so that nga ti siling diri ni Congressman Carlos Isagani Zarate that way me at least see the true price oil and not be hidden by the oil companies. No, so ano blang kakalanabo subungaw? No, so kabalo naman kita nga ti may mga lagko nga mga players diri sang petroleum products, no? Ang Shell, ang Petron, no, ang Caltex. Oh, pati na doon dumanyo ni iniblang Shell nito sobra-sobra may magpasaka, no? No, ko ako yan di ko magtugong ni sa Shell ni No, klabot ya tag 80 yung ilang presyo mo. Siguro na no, iba niya pinakataas 4, 72 lang ang crudo, 71 ang gasolina. No, tingangila kay mas taas pa ang crudo, subong presyo sang crudo. Mas taas pa kumpara mo sa gasolina. Tingko ang Shell ya do pinasahi niya. Di ni sa yaman, no? Ambot may nagkatulughong pa da. No, kung ako may salakyan, no? Kag sa mapiujes, ni ko magtughong da. No, pertik mahal, sobra-sobra na gid. No, matsagan ta daw, nga pinagusto na lang gid sila. Di mo ning hambal nga, amo malang ini. Pero ti halin sang una, enjoy na kamo. May matiner ba lang manog baligya sang petroleum products nga hindi maginansya. O, ti tani, ko sa pagsiling amo malang niyang tiyempong ragsaka, tani why na sang kwan no? Kuray sa may giginansya sa nagapatukod sa negosyo sa pagbaligya sang petroleum products, no? Why nagdinamo na di pero nagatinubo-tubo lang. So meaning to say, maayo ganang negosyo sang petroleum products diri sa aton. No, kung bakulod ang paghahambalanta, no, kay Negros Occidental, kay kibot ka lang dugay-dugay may tindog ng mga gasoline station. No? So wala ka perdihan, meaning to say, amo na yung pag-assess kuya. Wala ka perdihan kung magbaligya ka, kapitalan mo, milyones, magbaligya ka sang produktong petrolyo. Kaya bisan na, no, panakamahal, mabakal man ang Japon, pero it's high time naman sa gobyerno, no, nga patunga diri, no, take action. So, temporarily suspended, o suspension sa excise tax, temporarily amendment sa oil deregulation law, no, and others. As sa pekalinya, no, sa dito makabanan, ang aton isa, no, sa dito makabanan sa mga bisita naton sa buong gabi, si Sir Mario Eusebio, no, ang presidente sa taxi operator sa Negros Occidental. Sir Mario, sir, good evening. Live ikaw, sir, sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening, Bombo Ponce, kagang tanan niya man at palamati. Ngayong gabi siya niya tanan. Yes, sir. Nagtawag kami sa imo, sir, no, kay masamay ka man among gina-interview with regards sa sining isiputa kadusa ni nga semana, no, nga pagsaka sang mga petroleum products sa Sir Mario, no, sir. Ari, ang bag-o subong kay sa House of Representatives, sa House panel, may naaprubahan na nga okay sila for amending sa sining oil deregulation law, no? Kaya daw amo ni ang isa sa mga sentro man sa takayan nga dapat ng gobyerno maak na diri kag magpatunga, no, sa hindi mahangpan nga pagsaka sa presyo sa mga petroleum products nato, no. Sa inyo nga side, sir, sa tono, ano reaksyon niyo diri sa nagiho ng aton House panel with regards sa amendments sang oil deregulation law? Okay, Bombo Ponce na sa operator side, no, so ang tono, amo na ning ginahulat naton kay sa subong nga sitwasyon after sang pandemic sa taksiya medyo lain pagigyamon negosyo, no, under recovery especially di sa Bacolod. Medyo ara pa lang kami sa recovery stage gyapon kay nagsaka pagid ang gasolina kag crudo. Do nagkatol na naman liwat ang ulo namon sini. Pero of course, hindi man ta pwede kadulog, hindi man ta pwede contact kasi siyempre may ara ta franchise, then may mga drivers man kita. So ang ginahimutan na lang subong. Damos may mga salaguron, sir. Obin sa laguron, tanan makompromise lang kita. Pero sa amon nga sakaay sang crudo, nagsaka na ang crudo masubra pa sa gasolina. So wala na kita ni itik-com siniti, laban-laban ni sa matabo. Ang amon nga mga boundaries ni mapiktuhan na naman. Kasi ang tik-com sang driver, nagagamay, maski magpa-boundary ka pa fix, ang driver, ma-short na gid lang na, kahit tungod nga kadako sa blatakon sa fuel.
So sa pagkabati nga at the same time naman nga ang deregulation law medyo i-amend nila, i-adjust nila or whatever dangay mo nila, i-hope kita nga tani this time i-adjust nila ang presyo ng fuel accordingly kung ano kitang sa market nga considering man ang mga players sa transportation nga maga-income mabuhi man. Okay. So ang dami pagid sir ti luwasin na no kung may amendments sa oil deregulation law, ma-deregulate naton ma-regulate naton ang kwan no ang presyo sa mga petroleum products plus basina ti guro pabor man kamo sa pagduso sang temporary nga suspension sang excise tax sa fuel para nga hindi kita matamaan sir. Isa pagid na, oo, isa pagid na. Temporarily, suspend lang kita na, tanan kiti since nagataas ang presyo nga hindi man nato makontrol, hindi naman ni national issue, mostly mo in worldwide na ni. Pero, ang mabulig yatang aton nga country abe, nga ina pa maagi sa pag-suspend sa mga taxes na, magpanubo anay ang presyo nga masarangan naton nga mabuhi kay otherwise kung hindi ta na paggigiyuhon, hindi nila paggiyuhon, tanan nga produkto masaka naman na kay tungod sa transportation, tungod sa fuel, tanan bugas, tanan na balaklon, mga pisas namon, tanan apektado na kita na plete, masaka na gilang nati. Ang aton niya nga salary, wala man niya wages na to, wala man gasaka. Ang illustration nga sir, daw ginlapdusan kita sa taludtod sang dako-dako nga kahoy nga di kita bla kabangon magamuni pertigili ka sakit no? Oo, sakit kita tao ba sa gunti. Kung magsigitan the most na mapasaka na taon na din plite. No, amo na gid ng main reaction ti sa subong niya sa amo na biya speaking lang niya of ourselves sa tono sa giban nga operator sa taxi. Mapasaka pa kami sang nagpiti. Wala na guro sa may masakay sa amon. Kaya mahal na gikatama. That's why ginapungga namon, gina-compromise lang namon nga hopefully tani may diyan sa atong gobyerno nga imbes nga mapasaka dito panaugon naman ang presyo sang petrolyo. As of this time pila gid ganing official nga flag down ninyo sir? Sa subong ang amon flag down pila na katuig is still 40 pesos. So mula na gani because sa sining kamahal sang presyo sa produktong petrolyo, gasolina, kag crudo ang mga taxi naton kay mga SUV do mga crudo niya no. Crudo na sila yan. So mga auto mostly ti gasolina gid no. So ti subong nga tiyempo do hindi tanan guro masunod ni sir nga ang design sang taxi is meter ina no nga kun ano ka layo ang kadto amo mula ng bayran mo. So probably nga ti nagakatabo na subong sir nga kung maglayo outside sa Bacolod siguro like mga barangay Lagyon, Rumanan, Granada, Langilan siguro ay di na mahimo nga mag-charge naman kamo ni sir. Ma-adjust gid kami charge kasi siyempre ang pabalik daan nasun ang basically ang fuel gid hindi na naiya as calculated sa among mga metro mo ang amon na metro ang calculated pa na nga fuel na yan nubo pa na yan katama. Okay. Nubo pa na siya tapos na subong nasaka na ang crudo mas mahal pang crudo. Sa una nubo ang aton crudo ang amon mga boundary sa mga diesel nga maslakyan mas taas kiti barato ang fuel. Isubong nagtaas ng crudo ang boundary sang mga diesel nga mga salakyan nga taxis. Magapanaog naman na siya or batupong-tupong na sa gasolina kapalariyos na siya tanan. Mas mahal pa siya. Amo na siya ang mga effect sa ato na binom pero sa subong medyo ginampulupunggan lang kita namon hoping abing makikitsansa pa man kita no gabay pa nga on the next week bahi pa lang matandog na ang deregulation kagang mga excise tax na siya eventually mangnubo para at least hindi na tabala matamaan gid. So na kung bot mo silingon sir no kay sakto na to like for example dulong ka to handumanan no may pasayro ka okay na ihaplitihan ka pero pagbalik mo wag ka na pasayro okay lang kung may pudyoton kang pasayros dalan ti sakit na sakit gid so okay lang ko tag 5 lang ka pesos ang litro kay wag na problema na ti kadako nga daan kadako gid ang diferensya sakit gid kasama kaga mo na siling ko lang amon metro ya nabasi pa na sa una sa barato pa nga presyo sa petrolyo di pa lang daan perdi na. So in short, diri pa lang nasir ka pang nakamu dispensa nga ti posible amo ning matabo. May mga encounter kitang mapasayro nga do nag-react kinayon. So kulang man na patagan man lang. So pagid sa Bumbo Radio basi kasakay sila sa inyo sa taxi and then amo ning matabo nga maka-charge ka mo. Kay subong naman nimo who knows basi
magtaho man tong away sa Russia kag sang Ukraine ano. So at least nakapabalo ka na bala sir? Amo na gani no, maayo gina nga tiniyon na ginatag mga oportunidad bubukons nga pa interview kami kay in behalf man sa mga operators no under sa tono kag tagwa sa tono. Gapangayo kami pasahilo sa mga pasahero. Kay sa tutuod lang per day na kami sa operations naman especially sa metro pa lang per day na pero why na namon ginhimo kay ang gusto namon nga makaserbi kami gyapon sa aton nga mga commuters especially sa taxi. No, may ala kami gani proposal tani nga ma-request naman kami sa 10 peso additional sa plug down kung madumduman mo mga pila ka tuig before may sticker ng amon mga taxi nga may plus 10. So meaning 40 peso siya pero ma-plus 10 sa automatic pero sa flag down lang ang yang rate ang matrix disin gyapon parehas gyapon ang per kilometer parehas gyapon. So amo na pero do bati ko do hindi na kuno pagipustro sa LTFRB. So again ang aton mga driver medyo sa subong medyo kung maintindihan niyo man sa mga commuters medyo gagamay ang ilang take home sina sa ilang mga pamilya at the same time ang remit man boundary sa amon nga operator pero gamit Diyos gyapon biyahe kay ti kabalo sila kabalo kita tanan nga may mga pasahero kita nga kinahanglan sang salakyan kundi man sila makadto along the way. So hindi gid taya on sa amon part do halos hindi kami magdulog. Ang problema lang da kay ang amon nga operational expenses ganda ko at the same time ang amon nga income gagamay especially nga amo na siling ko ay pag kami ka-recover halin sang nagsugod ang pandemic. Okay lang to sa una tani kita taas pa tayo ang amon mga boundaries sa una. So kung gamay nga adjustment sa fuel okay lang do mapabungol-bungulan ta lang subong hindi gid sakit ka tama pero despite na sige lang gyapon namon ang serbisyo ginambala namon driver sigihan niya lang na mintas masarangan naton maserbisyo ta gyapon sa aton commuters gabay pa nga makaintindi ang mga commuter ti kon may all extra da mabatsagan yung medyo layo man jud tay ti kamo na lang bahala sina kay hindi man kami na iya or ang driver magsukot gid sang amo na tungod nga ang sa metro amo lang nang nabasihan gyapon namon. I see. No, so at least klaro, sir, ano? Anyway, sir, reiterate ko lang, no, sa mga previous statement ninyo kung nakapagwa na kamo kung maupod ka mo sa transport strike nga ginapanawagan dari Mr. Diego Malacad sa Stone. Kung member ka mo sa Stone, sir? Kindly recap lang mo, sir. Actually, hindi kami member sa Stone niya. Bali, independent yabing sa isang taxi operator sa Negros Occidental. With regards naman sa strike, sa subong inastoryahan pa namon sa amon nga mga upod man, no? Pero ting amon lang gid nga panindugan sinadira. Iti, ano ang purpose ang strike, abi? Ang isa sinaka-purpose sinatani ang ginahambal Manila or gusto nato ining oil deregulation at the same time ining excise tax. Pero sa subong pasalamat kita nga do na discuss at subong dito sa Kongreso basi pa man lang maidiyahan nila before ang magabot ang strike. So hindi na ta mag-strike at the same time mag-strike na pero hindi na naman kita sina. Pwede ta may mihimo dulog na naman na sa aton mga driver na gutom na naman for a while. Pero kung may makita man tatani nga kaayuhan, pwede man willing kiti amo na bi ang purpose naton nga tani para makita sang national government ang parte sinang sa fuel price increase nato which is ang solution tani or maging remedy man lang inang oil deregulation kagang mga excise tax. So hopefully kasi makaron or sa sunod yung mga inadlaw madesisyon na nila nga pabor man sa aton para hindi na ta maglabot sa amo Senado. Okay, sige. Sir Mario, sir, thank you so much sa siringa tiyempo. Ginatag mo diri sa Bombo Radio. May gabi sa mo, sir. May gabi. Salamat man. Bombo po sa tanan ni Pramati. May gabi sa tanan. Salamat. Okay. Mr. Mario Eusebio, ang presidente sang Taxi Operators of Negros Occidental. Namo kita mga listeners subong nga mga taxi naton, no? Ka mga taxi nga metro or taxi nga mga Grab, no? Ka mga taxi, no? Si Sir Francis, no? Nag-grab ni sa iya. No? So, good evening na sa imo, sir. No? Kasama kopdanan mo, kasama taxi drivers na to nga may mga nagagamit metro. No? So, sa nasiling ko na, ang strike, no? Hindi man ito o solusyon, no? Kay tugalan ang sa kapirdihan, strike ka nung income mo, so subong pa nga, perte pa kamahal sa mablak loan. Subong, hindi tapagin mabatsagan, ha? Ang pag-search sa kung amat-amat kapag saka sa mga presyo sa mabalakton dire sa aton kay matabo gini ang domino effect, no? May ari gini iya, no?
nga matabo. So ti naga matamat kibot na nagtapag sunod alam mo na ning presyo, no? Magsalaka gani mga utan, mga bugas, no? Ang isda ya ti di naman normal gani, no? May pabakal kada sa Burgos mo, grabe taga lumapaw man ang presyo. No? Sobra-sobra man. Mag-amo sina kung isa do tamad ka na bakal isda mo. Do mabakal ka na lang yung manok, ya kag baboy ka mas barato pa. No? Makaya pa sa bulsa mo, no? Ang isda kapay pagod lagko ng isda ni. Gabili ko sa taga agagiligad nga ang isda pa ng pula nga ginabunit lang ba? Lagaw, no? Tag 450 kilo. So imagine, no? So ti amo ni siya sa part ya sang tono, no? Ti daw okay sila rin gina-welcome na nila yang ining tikang karon da sa bahin sa House of Representatives. Sa point ni Mr. Eusebio kasi nga ti taas ang krudo, taas ang presyo sang gasolina, no? Pero ti ang atong take home nagagamay. Kung ikaw isa ka pa magmamugon, ubra ka lang ubra kada adlaw, no? Trabaho ka lang nga trabaho nga daw wala man sa increase sa imo sa nga sweldo. Di ko wala increase sweldo mo, ang budget mo nakapartinisir lang na da. No? Para lang niya ang budget mo sa amo ning sitwasyon, no? So maagwa sini, mas short ka na, no? Kang imo nga naandan nga budget mo, no? Kag ginapahat-pahat mo na iya, masubra ka na da sa limit. Kaysa daan nga plano nimo, supposed to be kung tani, may ara ka pa daya sobra mo. Sige may 500 pesos ka pa daya bilin, may pangkuan ka pa, may pang bakal-bakal ka pa sa serbisa da para nga makapulumpaw sang kakapoy mo sa isa ka adlaw nga pagbiyahe nimo. Pero sa mo rin nga simpon, di ka na gani ka kahimas ang bisan isa lang ka botilya mo. Kaya pamalhas sa mo ning hugada, no? Kung matabo, no, dapat ikuan ini, no? Pero sa taga-House of Representatives sa Senado, no? Pero magpasar mo budget nga daw gina-railroad nyo lang bla. Abi pa na siga ni mo anyos urgent. No? Kay ti magligad pa di 2 semana, 3 semana, hindi na ni magwantahan niya ang halit ya sa aton. Nga mga ordinaryo, nga mga pumuluyo. Ako hindi na maktuhan sa ato sa ring gobyerno. Ang term ko gani subong mga gasoline stations ni nagapadayaw. Nagapadayaw. Ti kabalo naman sila mo. No? Gati sang pandemic, ako yan kung magpating sa pandemic namirdihan ka mo. No? Mga nagabaligya sang petroleum products, pati Ginapirdi man ka mo. Adlaw-adlaw, kaubos maganing stock nyo na. No? Ang subong niya gani ko, no? Daw daan pa ni gani ninyo nga stock. Ti how come nga maubos ini dayon? Ti nga, naubos na tong mga daan, tang stock kag nagsugod. Pilagid ka, barko naman sang gatong now. Ang nag-abot diri sa Pilipinas, nga mo ning kadako gid ang pagsaka. No? Nga nagagunto kag nagakadunlan ang mga pumuluyo sini. Especially nga may mga ara sa transport sector, no? May mga salakyan. Ti siling ka motor ka, dala ka motor ka kay kini, Kung naga-motor ka subong, mas mabatsagan mong epektos ni. Mas dako epektos sa motor ka. Sang una full tank mo, isa ka gatos, no 200, okay na. Subong labot 300 sobra. Kung makapa-full tank ka sa tangke sang motor la na, ga-average 3.5 to 5 liters, no, ang mga tangke. Sa mga motor, lalata gani, lalain gani kay, ang full tank sang una, hindi na makapa-full tank subong. Sa motor na, motor ang iya siling nga ginadala, niya gani, kini na. Gakumod sa gani, sa presyo sang produkto petrolyo. Ayan pa nga, may mga POJ, may mga vehicle for hire, may mga auto, may mga so mga bases pag yun, nagabalayahe pag yung mga bases na ton, nagantos mo nisla, sang kamahal sa presyo sang krudo. Ang krudo mas mahal pa subong sa gasolina. Nami yumyuhom subong sa mga nagagamit sang mga
salakyan nga di gasolina kay mas mahal pa ang krudo. Tingakon gani da nga nga tansyar nga nagsaka gid ang krudo kag nagmahal kay because iya makabanan sang kuano. Di ba may mapasada cards kita. Every beneficiary makabaton sa worth 6,500 pesos, no? Nga pasada card. Oh. So ang hambal ko gani ang akon nga pag-analyze ni because sa pasada card ti mo na nagsanaka mostly 2.5 billion na ni, no? Ti dako maganar sang mga kwani, no? Sa mga nagabaligya sang petroleum products. Oh. Ti ang aton na ti i-wait lang no? Ay balansehon ta lang, di ta napapatamaan mga ordinaryong kumuloyo. Kay tiway sa may magasuffer kita sini kundi kita man. Tinga no, okay lang na yung matag-iya sang kwan, no, sang mga gasolinahan da. O tinga way kamo mga empleyado da. Nga way ang sweldo mo Japon, way increase sa sweldo, way kamo empleyado da nga nagabakal man sa mga kanilanos matag adlaw tanan. O, at sa kunta man ni Japon, nagani siling ko ining alokaba blang gasolinahan, no? Di pa shell pa. Hindi na basta-basta, no? Daw matsagan niya sa mapmuluyo daw. Daw marsalo man bla. Pasaka sa kay mo ta kusintay ang presyo sang ilang krudo kag gasolina. Sus, sino pa matugong sa inyo mo ng presyo niya? Iba niya ra 71, 72. Sobra-sobra naman nga pamintaha sa gulingon niyo. 13 minutos sa kaligan sa taktak alas 8 sa gabi. No, sa aton nga pagpanagad si Sir Manuel Amata, no, ang presidente sa CONFED, no, dari sa bahinsang CONFED, UNIFED, no, dari sa bahinsang probinsya sa Negros Occidental, no, sa piyak nga linya, no. Sir, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, mayong gabi sa mga pumuloy na nagapalamati. Sir, sa parts ang aton sa nga mga planters ni anong inyong reaksyon sa isang kabalo naman mechanized farming na tasubong. So dito kung anong inyong observation with regards sa ning grabe na gid, no, pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo, sir. Ate, ang ginahimo namon subong ginapaliguan namon to mga karbaw namon, no, kag ginabistihan kay daw mo naman lang ni pakadto ta karbaw na. Oo. Mabalik na mos karbaw, sir. Ate, oy, kay daw hindi na niya magwantay ang presyo ka krudo. Hindi nikdagan mga traktura ta daw. Hindi kita ka negosyo niya magamuna. Way gid, zero gid. Sir, kay kung lang taon naton, sir, how many percent, no, there is sa mga sugar planters nato sa part of isang UNIFED, no, ang naga-mechanized farming na subong, sir? Ate, ang kuan gid siguro 90% siguro may bisan maginano, may traktura gid, bisag gamay man o dako. Hindi ka man pwede ka parado kung may katraktura. Kinananay kung hindi ka pwede ka bakal, markila ka man. So everything is run by tractors, irrigation mo, diesel man, tanan na fuel gid, fuel ang ginagasto. So ang traktura krudo ni sir, no? Yes, krudo ina. Depende kung ano kadakon sa traktura mo, pero on average, makaw ako mangyapon ang traktura, por hektarya yung pangarado, dako ang konsumo. Ang aton tracking, magtapas ng tubo, diesel mo na. Ang aton irigasyon, magtingin-linit, kinananon mo na patubian, ngayon patayang mo tubo, diesel mo na gyapon. Magamunin nga presyohan wala gid iptanay gid niya pa kag agwanta na wala ton dagid matapos ning gira sang Russia kag Ukraine base pa lang ma-tap na dayon ning fuel ta. Okay. So ano subong, sir, ang patapos ng milling season subong, no? Sa Mayo pa mauntat. So may duha pa ta ka bulan. Mga May paas-paasa ng aton na galing. Okay, no, daw kwan gid, no, do na ginsimpo gid nga sige pasubong ang pagpatapas pag harvest, no, sang tubo. Yes, so na timingan gid daw hindi man ta kasiling nga peak season pero dira na tanayon kay manong tapos naman ta mga 2 months pa So damo pa ni nga galalingon ta. So
Pagluwasin na, ti sir, hindi man pwedeng hindi paghakuton, no? Ang tubo, alin sa kampo hasta sa Central. So mostly may mga trucks man nga nagalagkot, trucks gakot sini, kag tughong masang krudo. Ay, definitely. Tanan na crudo based. Yung aton na siguro ni Hingyo sa aton ng gobyerno, kung may mo, isiko na isuspenda na yung excise tax para makapihan-pihan man na. Bisan pulo lang na kapisos o 15 ang maiban, dako na kayo nga bulig. Suspend lang, hasta nga maumpawanan niya ang kalibutan tas ang girahin iti para manahog man ang presyo ta sa fuel. Okay. Since ka nag-mechanized farming kamo, daw less na ang tawo nga nagaobra sa kampo, no? So, ambot ko may mapilit ka pa subo nga mabalik sa kampo, sir? Morning tawag ba nila no-touch farming. Wala na. Hindi ka na ikapaobra kay wala. Imposible. Bisan na mo nga numero, bisan na mo nga patik-patik sa calculator, hindi kidya kasulod. Amo niya nga presyohan ay ang tanan mahal, ang abono, ang fuel, ang pagkaon. Why? You have to put it aside nga hindi gid pwede sa amo nga panahon. Kinanan medyo puasa na bahala na kung anong produkto tadasun to sigurado down gid yung production for next year na garantisado gid. Okay, oo, sige. Maluoy ka man tani, no? Sa sinima karbaw lang nga baka bagay ti do ay magareklamo but sa una agwantahan taman niya gani, no? Sir? Amo gid. Bisan ng karbaw subong magbakal ka. Why kasi man kita manubo sa 80,000. Sabi, no? Ang isa? Ang presyo, nagsaka man. Iti kabalo man lang, mamagwa traktura mo. Oo. Hindi ko papresyo man nilang karbaw, saka man. Grabe, gali, no? So, anyway, with regards niya, sir, although nga nangin init to nagligad to ang diskusyon ta sa importation sang kalamay, ano? So, hindi ta kapagod base ang presyo sang kalamay, sir, mataas man? At amo nang ginapangabay sa tanan, dapat masunod man lang siya sang kung ano nga kalatabo sa aton kalibutan, saka sang fuel, saka nga abono, alang-alang man siguro nga hindi nila pagpasaka ang presyo sang kalamay. Pareho man na sang pandesal, ang trigo sa Ukraine. Sila galing pinakadako ginabaklan sang trigo. Wala na, way na trigo. Saka gid ang presyo man Iway naman sila kuan. Mahal naman kung diin silang bakal. Lain gid sa aton panahon subong it's an extraordinary year nga may COVID pa ta. Subong gira. Daw nagasalampok na niyang problema sa kalibutan. Okay. Why gid sang kuan gali, sir, no? Because sa sining big time nga oil price hike subong kay na 12/01 nag-take effect. Lustanan apektado gid, no? Pati kamo sa mga planters man. Ay, tanan-tanan gid siguro bombobon. So, why gid guro sang exempted Tanan apektado gid. Kanon mo. Kinanan mag-ugyr nan ta kag tilawan ta ipit sang paha ta kung pwede lang hindi ta amo sini o amo sina para maka-save jutay, imoon ta. Ang makatibawas man ta sini. May kamo, sir, panic buying sa mga parts sa mga planters. Iban to, may mga drum yang ginadala sa mga gasoline station mo? Wala na. Mo man nagyapon. Ubos mo na Japon? Oo, ang 4, di ba mo ka drum, bilang mo na 2 kadlaw, kaya nagaring guro. Grabe, no? Kaya gid, may tamay mo. Sige. At least, makalabot ni sa national government ang inyo man, sir, nga ginaayo, no? Temporarily nga suspension sa excise tax, no? So, pero ginatun-an naman to sa Kongreso ang amendments ang all the regulation law. So, hopefully nga mapadasig mainis, sir. Bawo kabay pa. Salamat gid Bombo Pons. Okay. Sir, thank you guys sa saringa time. Mayong gabi sa imo. Mayong gabi sa Pumaloy. Thank you. Sige. No, si Mr. Manuel Amata, presidente sang UNIFED. No? So, nagsalala ko ito sa lawag ko, no? UNIFED. No? So, hindi kaluwas. No? Pati sila, apektado man rin, batian mo ito bumbukim.
entrada ni Sir Manuel Matas yung sa ginapapaliguan na namon mga karbaw namon dia, gina-receive na ni namon. Kinaba pabalik kita sa karbaw musni. No? Karga sa karusa ang tubo nga ginatapa sa tunga sa kakampuhan kag ikarga man sa truck. Kay subong mechanized farming na ni may mga clam na iyang kuan mo. May mga clam na iyang muning ga kuan sang tubo. No? May gatapas, no? Nga mechanized na, may nagakarga, no? Sa truck. No? Muna na subong ti ginagamit na mostly crudo gid 90%, no? Sa mga equipments nila crudo, no? Ang ginagamit. Sa aton nga maplantes diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti kuan man sila gagunto man sila no? Sa sining pagsaka. Gulpiada kag puwerte kataas nga pagsaka first time. Ay naglabot sa 13 pesos, no? Ang saka sang crudo 7 pesos ang saka, no? Sa gasolina kag 10 ka pesos masubra ang saka, no? Sang kerosene. No, imagine. Subong miling season pa. Ting iban sini nagasuma na to sa mga purisa to di dumayo ni kay dako ginansahon ta ni pero pag mo ni balbalon sila sa presyo sang crudo, no? Di amo na siling tanga 1 plus 1 equals 1 na lang gid. Hindi ka nakaginansa mo kay 1 plus 1 equals 2 mo. Ti kung mamunay hugada sa mga planters, 1 plus 1 equals 1. Tingalak mo ay. No? Kay tiway kaginansyahon. No? So, balik ka sa kanding, hindi balik sa karbaw. Tapos manumano naman tanom sang tubo muna, no? Sa miling season ko padayo, sa planting season ko padayon, no? Ang pagsaka sa siring nga presyo. No, isa lang ginapanawagan sang tanan. Nga i-suspend anay temporarily, no? Apapatuman sa excise tax sa mga petroleum products. No? Sa 10 ka pesos o masobra pa sa 10 ka pesos, dako na nga bagay, no? Para sa aton nga mga ultimo, ka-ordinaryo, nga mga pumuluyo. Tibisan mga tricycle driver sa piktado diri. Kaya di ba siling nga ti, matangla klas langit, ngayo pagkaom hulog doon si mo, hindi pwede. Kinaglang magabudlay kagid, no? Ti, makinanglanon mo sa lawas mo, magmalahal, ti anong balik? So sa Manila, sa part sang aton nga mga sektor sa mamugon, labor groups na to sa Manila, ay even diri, no, sa aton sa Bacolod, with Mr. Winnie Sancho, nagaduso na sini. No, kay 2 years daw ay kita increase. No, sa aton kuno iya nga wage or sweldo sa mga mamumugon. Sa Metro Manila gina-propose na, no? Ang ining increase sa salary. Imagine ang standard of living sa Metro Manila daw doon Japan man. Nga presyo to sa mapagkaon, dollar man. Ang makinanglanon, dollar man. Ang presyo, no? Ti ano pa mo yung tas ni Siga? Hindi pwede. So, amo ni ang ginatawag nga domino effect. Nga magsaka ang presyo sa produktong petrolyo, automatic, no? Sa laka na tanan-tanan. No? So, temporarily suspension sang implementation sa excise tax, and who knows? Base by the end of this March matapos naman ang away, no? Sige, hunta lang pangamuyo, no? Kaya ang gamo nga nagaluntad dito makabanan, no? Sa bahin sang Russia, bulo na magmusong utok ni Vladimir Putin, no? Muning lain ko basta mga Vladimir kay hindi gid maintindihan ulo nila, no? No? So, tani mauntat na ini kay naapektuhan kaya mo na ang main reason mo, no? Nga ginambal nila ti kita patim lang kita mga ekonomista ti mo na ang sisiling ati because ang away ti epektado tadi sa away sang Russia kay sa Ukraine pagbombardiyo sang Russia, no? Dito sa Ukraine and mention ni Mr. Mata nga trigo kon wheat ni bla, no? Muning number 1 supplier ang Ukraine kay muning gina-produce nila to. No, ti ang trigo, no, o kon ang ining wheat, no, type of grain ini nga ti gina-convert into harina sa flour. Ti ginagamit ani ang harina himo ta tinapay, ti tinapay dapat hindi man pwedeng nita pwede kaon tinapay, no, mga cakes, no, kag etc. No, kuni ang mga main ingredient niya ang trigo. Ti ang Ukraine isa sa mga dako nga supplier diri sa Pilipinas, no, sang trigo.
Imagine, nagmalahal na ni gani. No? Ang ini nga trigo, nagmalahal na ni ti kibot ta, sulihi, ang pandesal, no? Nga bakal ta nga tag 2 ka pesos, basi mahimo ni 5 pesos. No? So, hindi na tanak matingala. So, and we must understand, no? Nga samtang nagatigulang tayo sa kalibutan, hindi na pwedeng pabilin niya sa presyo sa unang tinapay. May 10 sentimos, kato, may pisitas kato isang una, no? Nagauda-uda na kaon napay, hindi na pwedeng ba mapabilin lang sa muna. No? Kay nagamoderno ang kalibutan, nagamahal man nga nagamahal, no? Ang magabalaklon. No? Pero ang aton ng sinedra, no? That makita naton, we must see that the government is here. No? Nga ari diri ang aton sa ning gobyerno, no? Nga magpangita sang win-win solution to intervene, no? Sa sining makasuguan kay ti may right magigita ko, may rason magigita mo. No? Let's say abi ti kung mag-akto abi ang ato presidente pagi sa isa ka executive order nga suspension sa excise tax, no? Kay ginapatong sa fuel so that nga ti hindi kita iya makabanan matamaan lalo, no? So pwede gid himuon sa aton sining nga presidente, no? Ti kung ikaw presidente, mabatas nimo nga antos ang mga pumuluyo nimo because ni, oh? So why maguro, hindi maguro sila nga manhing gidayon ining mga kuanya, mga big players, no? Sa petroleum products sa pungsod Pilipinas kung may temporarily nga suspension sa excise tax, oh. Ti ano nyo nang sagag padamo manggad nyo da. Oh, ganyan nyo madala sa piyak nga kinabuhi. Ibilin nyo man na Japon. Oh, di ba? So mula na galing ang libugan sa ulo takon nga ang buding kikita ko. Nung ila sila nga pagpasangka. Who are they? Oh, sino sila? Nga mag-dikta sa sining mga presyo. Nga magpatuman sa sining mga presyo. Tiwai na gidya papel. No? Pwede na ganing ibasura tanala kag dulaon tanala ng oil deregulation law no? So that gati ma-regulate naton from deregulated nga presyo sa mga produktong petrolyo to regulated, no? Nga ang gobyerno has the right, no, to regulate sa mga presyo sa produktong petrolyo kado hindi na basta-basta. Tama na ni, sobra na. No? So that's why may positive kita iyang thinking diri kag may outcome, no? Positibo kita that the government, no, should act on this. No, sa same problema yan naton. Ti isa pala kadlaw pero sakit na, no? Sakit na ning halit sa aton o kon epekto sang sining hindi basta-basta nga price increase nga nag-take effect subong adlaw. By 8 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga palatunton ng pagbalik ta isyo sa Isabela, no, aton sa nga tutukan. Report ni Bombo Dennis Rubica, report man ni Bombo Grace ni Baton sa patrol. Stand by. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin mga kaibanan sa ito sa ring pagpalaga. So, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 39 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. This time check na to report ni Bombo Dennis Rubica. Yun ang patawag ko no sang press conference ang sagod ang bayan sang Banwasang Isabela. Balikan taning issue no, sa hindi pagpapasar nila sang budget 2022 nga annual budget kay may mga queries pa kuno sila sa ligad nga mga supplemental budget nga waay kuno gintuman no ni Isabela Mayor Dr. Irene Montilla. Anong pahayag liwat sini ka panindugan sa mga SB member? Oy, ang sulat kuno ni Governor Bong Lacson nga gipadala to sa sangunang bayan sang Isabela way kabot. Basi kon may ginsang atan lang Check ta, bumare sa report please come in. So ina nagsabat na gidman ang grupo sa mga membro no sa sagunang bayan sa Banwasang Isabela kag sumuma si Vice Mayor Renato Malabor Jr. no sa sining issue no nga until now wala pa gid nila maaprobahan mapasar ining 2022 municipal budget sang Sabit Banwa nga naglabot sa 267 million plus funds sa muning 2022 nilang budget nga muning kuan ba karon ginakalagagan sa mga pamulo sa Banwa sa Isabela balay sa mga job order casual sa Banwa nga until now wala pa makabaton sa sweldo abi funds
So dire gin-speaker sa chairman sa Committee on Budget and Appropriation sa SB sa Isabela nga si Honorable Francis Malabor, no? Kung nga until now wala pa mapasakit isang ligad bati naman ang side ni Mayor Irene Montilla sa sining isyu, no? Sa bahay may mga istorya politika, may mga kunanoda, no? So kay na sa explikasyon din ni Honorable Francis Malabor nga kung nga until now wala pa gid nila aprubahan kay nga ti subong ang ginapangayo namon from the Executive Department. Yes. Si Francis Malabor utod ni former Mayor Silito Malabor kag tiyo ni GR Malabor. Correct Bobo Pons. Okay. Utod ni manghod ni former Mayor Lito Ausilito kag takto tiyo na ni Vice Mayor GR Bombo Pons, no? Kay sunod din si kay SB member Francis Malabor nga until now ining tatlo ginagaling mo po sige na pangayo na mo lost ining list sang actual list name of actual GO kag sa mga contracts na nabing ipirmahan kag sumumang ilagi na pangayo ining ginatawag accomplishment report sa Banwa sa 2020 kag 2021 nga mga project nga ginpunduhan sa ilalom sa 20% development fund kay till now why gini mo submit kuno sa executive department sila kung kung may budget dapat tuman ang proyekto nga why ma-submit sa SPRB when makita ang accomplishment report sa mga project. Kaya katatlo, ang total local income na mga collection ba sa tax kaya suno sila nga based man sa report sa municipal treasurer nga sadtong tuig 2020 kag 2021 may ara pa kuno sing deficit nga tag 5 million pesos plus tag sa katuig sa local income o local collection sa mga taxes sa nasabit ka Banwa. Kaya mo na gusto nila i-check pardon, 5 million pesos. 5 million pesos nga deficit sa tag sa katuig sa local collection last income nila labong mo Pons. Ang collection din sa mga taxes nila na? Yes, local income like taxes. Nga kabala bida sa market, no, tanan mga bayad sa mga papilis ng gawa da. Yes, kamala. Amo na bong Pons, no? Nga until now wala pa wala makuan to date, no? Kung nga nag-deficit sila, no? Sa sining duha ka tuig 2020 kag 2021. Yate mo man gid pa kayo namon nga dokumento nga hindi man nagaro mabudlay abi nga i-provide siyang executive department dira, no? Kasi nga daw lain naman niyaw ang 5 million pesos daw lain naman niyaw nga rasonaw. Ate mo na ginhatag nila kaina nga mga rason. Ang una yang gipayag nila diya sa dumduman ko ang supplemental budget nga hindi mahatag ang mga pangalan ang numero ara naman pero mga pangalan gid ang correct why nahatag that's why niyang papirma tinulmusot naman ang 5 million pesos ni ang 5 million pesos tiyang deficit sa local income amo man ginhatag nila yang rason nila. Dugang naman siguro ba dugang sanga-sanga na ni gali. Correct pumupons, no? Kay singla isa din po sa deficit sila last year. Nagano lang sila da kung may nabalaan silang nag-deficit, why sila sang tikang ginimo da? Amo na lang ng ilang recourse hindi pagpasar ang budget. Yes, pumupons. Kay tuloy isa din sigin tumod nila. Nga ining mga demand nila hindi ilang subong ni gali nagwa mo. Ya last year 2021 mag-amugli sina Bobo Dennis, questionable ang liderato ni Montilla sa bila. Kung siguro ang oposisyon ang pambalon mo. Gina-question nila sa executive department kaya hindi mga dokumento ko hindi mo produce. Pons. Hindi lang ni subong yung 2022 nag-issue niya last year. Gina-demand ni namon sa executive department. Wala sila produce. Actually, gani isang last December, nangayo
supplemental budget ang executive department sa bahin iabi sang sang additional nga budget para sa sweldo benepisyo sa mga empleyado dira nga sa banwas ng Isabela. Yati actually gin kuan na mo na aprubahan namon ina nga supplemental budget with condition with kulatilya nga dapat ina nga ginapakayo nila kati sa condition bumpos nga dapat i-ready lang po sa may kopya kita diri sa nga ginapurbahan nila nga resolusyon nga with kulatilya nga ti daw mo to bilang siling ni mayor o vice mayor Malabor nga ti aprubahan tala na kikinano giman na sumapulo sa bulan sa December last year 2021 abi for mga benepisyo nila. Pero butangan ta kulatilya nga dapat ay may mga dokumento nga ilagi na pangayo especially maintaining list of GO to follow na lang sa executive department. So nagsugot ang Sangguniang Bayan. Inaprubahan. So nagkakuan sa tumumpos ang supplemental do mga Rio section to source o mga mga 4 million plus bombo bonds. Ti nga ginaprubahan namon to giresguan sa SB nga muna kaya po until now wala gyapon nila ni makuan ma-provide yung dokumento ginapangayo namon. Ti nga here comes naman sining budget abe kay ito isa subong bumbupos nga 2022 nga budget for GO mga 19 million naman bumupons mo ang daabi nga napatrasi nga budget. Kasi nga gusto namon nga gaan kami sing listahan kag ang kontrata nga pirma sa mga GO. Tin nga ula magyapon, tin nga kadako sining amount mo ang 19 million. Yan mo mala na demand na mo. Hindi siguro hindi mo na mabudlay nga ihatag ang ngalan. Sinamon sa pabangkot ato sa Municipal Human Resource Office. Huwag ka mo ka-secure sa ngalan sa mga GO dabi. Kaya siyempre ang Human Resource Office nila bumpos, may mga lagi na dala mo. Kaya nagasulod ang ngalan tanan. Siling nga hindi man magatag ang MHO. Kaya nga tudlo man kami ito sa office ni Mayor. Nga dito lang kami makuha sa kopya. Hindi kami ka-sector sa mangalan. Kita mo na nga hindi ginamo ni maaprubahan ining budget for 2020 to abe bumupons. Siling ko anong matabo kung hindi gini mapirmahan o hindi gini abi ma-comply sa executive department ining tatlo ka mga ginapangayo nila bumpos kasi naton basa iyan butang diri sa kompromiso Sang sano kanina natabo na pag-question last 2021? Yes, habang ang bumpons. 2019 niya ba ito yung problema? Ang 2019 bumpos to ba iti ako ang gina-question 2020 ito yung mga supplemental budget nga questionable to. Ang GO to yung nag-alubra to may mapangalan to? Sang 2019 before sang term ni 2019, 2020? Kaya hindi 2019 ang election ta di ba? Ganito isang 2020 ang mga GO to ya accounted na to ya sigurado to nga may mapangalan to uyatan ng SB subong? Ti siguro bombo ponse kay isang kunang dapat nga sabto nila kay kung sang 2020 kuha mo lang sila sa PAX na kag amo man na da ang ginahimo supplemental budget man kay kuha mo sa nangayo how come ginhulat pa nilang 2021 kag 2021 ka mangayo kag mag-stricto sila dapat kung consistent sila stricto na sila daya sa kwan from 2020 2021 kay subong nga 2022 hindi man sak papasar ani makayo supplemental budget da si Mayor Montilla da kay laban-laban di man sang papasar. Last year lang man lang saligan ay gali nag-question no? Correct sing last quarter na last year na 2021 kay ti manug eleksyon na. Gorobong pose kung anong challenge ko ni sa SB da sa Isabela no?
how come nga naghipos kamo sang 2020? Meaning to say, why makamugali to yung question? Kaya amo man, I think amo man ang ginhimo nga may supplemental budget man, kag para sa GO man. Tinga ang 2021 lang yung ging question. Teka sa 2021, actually bumpos sa 2021 ang budget sa GO is 17 million. Amo to pag December. Nagpangayo ni sila last 2021 bumbo dinis, 2020, ni na kuya mag-question si Nidri, nga ti sakto manggid, consistent sila kay mong magid ang dapat kung pisaro naton kay ti dapat transparent mo. Diba sa isang 2020, why maguro supplemental budget? Bumupos gid pa yung for GO. Taliwat sa ila. Sige lang. Go ahead, proceed bumbo dinis. Correct, bumupos. Kasi niko 2021 may 3.5 million nga supplemental nga ginpangayo sa December nga mo naging aprobahan nga despite sila mga demand nga way matag. Tigin aprobahan with solution nga may kulatilya pero na wala mahatag bumupons. Kasi ko paano karon ng budget sa banwa, kay ti ma-end na ang first quarter, wala pagyapon tunga-tunga na sa first quarter sa March kitaw, wala pagyapon maaprubahan. Kasi ko mga basic services there base mapurnada. Nga hindi man sir, kaya nga actually may kopya kita bumpons sa Executive Order number 4 series of 2022 agin pagwa ni Mayor Irene Montilla, reactivating sa budget. Bumupons, an order authorizing the disbursement of 2021 essential operation expenses and the salaries and wages of all existing position, including statutory and contractual obligation of the LGU under reenacted budget pursuant to Section 323 of the Local Government Code of 1991. So, diri po sa second page ng order, tara din nabutang kung anong mga basic employee, basic department, nga pwede nila magamit ang reenacted budget like other maintenance na ilang MOE, bumupons, ang ilang pension order fund, ang ilang local disaster and risk reduction, ang Intel fund nila ya, sa items fuel lubricants, remandry, ang sa Intel nila check tabete kung di na belong the cell sa may mga donation. Yes, basic services ko po nada sa poverty alleviation program, ang aid to indigent, electricity expenses, kaga diri sa bahin sa MOE di mo po sa nabutang mga fuel and oil lubricants sa masakit. Hindi man pwede nga mahamper yung pinaka-basic. Kanya aram na gyapon ng budget para sa mga gasolina sa ambulance, iban pa. Muna na, simple lang kung hindi kaabot ang serbisyo to sa mga kabarangayan sa Isabela, sokto nila tong SB. Amo na ganit bombopons, no? Yati hindi kita pangayon namon, di mabudlay nga ihatag. Tingnan tinlaw di kita mo provide sa executive department. Kaya sa kon sinamon mga kotamon kay nabumpos ko sa tatlo na demand, kung mahatag ining isa, may chance nga maproba na budget. Yati kung mahatag isa nga ang duha, hindi wala karon makumpay. Na hostage na bumbo dinis. Sige lang. Matian tabi si SB member Malabor? Sige, pangatatabon si SB Francis Malabor, ang chairman sa Committee on Budget and Appropriation. Actually, ang napangayo namon, tatlo na siya. Ara malanada tani mo. Nga isa lang submit mo, hindi mo ma-submit ang duwa. Anong rason? Actually, ang casual, kung halimbawa, na-submit na part naman nasa sa annual budget mo. Ang casual, 20%. Ang koleksyon na. Nga hindi mo submit, ara malanada, no? That is public documents, nga hindi mo matag sa SB mo gani. Ayan pa sa mga ibang tao, abi. No? Nga required whatever nga parte sa budget sang banaw, parte sa mga dokumento. Provide kita ang tatlo, kaya ara malanada mo.
nga kabudlay gina i-provide kay kada tuig may ara ka na nada nga kung anong status ang 20%. Ano status ang koleksyon, may ginatotal ka na da, paano man na sa ma-insert sa dason nga tuig, annual budget kung wala na da, no? Ang amon tanan nga ginapangayo, ara man na da, galing kay amot kung nga kapatiga sila sang pag-submit sa sanggunian, kay kadugay naman ni sang amon request sila, di kung ginatag nila nita ni, siguro continuous na galing kay wala ginatag mo. Kaya ang apel lang namon siguro sa kay Mayor submit ya no ang mga dokumento kay actually siya malanda makakaman sa mga department head nga actually mag-address kami na siya may copy furnish ng concern department kung diin bala kung sino ba nga department sini ang submit kina-address na namon sa HRMO ang sa casual. Sige na-address man naman sa treasurer ang mga koleksyon sa municipal planning kag engineering na guro ang 20% development fund. Siya lang daw makakaman sila nga to submit. Kaya under na siya iya tanan ng department na mo. Ito ka mag-aan malang na tani guro. Kung wise la sang ba't nga dugay giti submit. Nga kadugay-dugay na nasa ngamon nga gin kuan sila. Gin sulat na gani by ano na gani niyo. May resolusyon na gani, luwas sa liter. Wa Japon, no? May resolusyon na kami gani, submit man ni sila to, may ordinance na requiring sa nga muna tiway man ginapalo ni Mayor. Nga mo nang kwan. Amon nga mga liter kag ordinance kag resolusyon, way gid siya kapalo. Bombo Ponsa sa matong sa bahay na ni Honorable Francis Malabor, no? So sa side naman ni Vice Mayor Renato Malabor Jr. bilang head na sa ganang bayan, Bombo Pons, iya dirigin payag ngati ato bala ang sulat no? Nga gin-report naman gipadala ginpirmahan ni Governor Lacson. Citing to sa mga legal opinion sa atong provincial legal office sa sining until now wala pa bahan. Siling ni Vice Malabor nga until now ang ako no opisina ang SB why kami kabaton sing hard copy or document siling sulat. Kita siya na patupos daw last 2 weeks pa to. Nga wala sila kabaton. Kaya kung kabaton kami taniti, nabasa namon to, naktuhan namon. Kaya nakita na namon sa post sa Facebook, sa isa man niya kay Mkado dira sang Banwa. Pero definitely wala sila kabaton sa sulat. Munang paya kami ni Vice Mayor. Kaya kung may aragin man niya sing hangyo si Governor Lacson, ginap salamatan na muna. Kaya niya nakita niya nga may concern sa Banwa sing Isabela. Pati hindi kami kakto, kaya kami kabaton sing hard copy sa sinang sulat. Sa ipamangkot natin siya ti bala ini bangot sa pamolitika. Sabat ni Vice Mayor Renato Malabor, paano kay singya sa last year, amo na ng sistema, tablang itumod ang nagpangayo sila supplemental, nga ginaprubahan magani, ibisa na wala pa tumatag, ila ginadimanda, with kulatilya lang at son to follow ang mga dokumento ginadimanda, yati paano politika sa last year, pante ka wala pa matrusogod ang pamolitika, ngati gingasguan kayo sing SB nga aprobahan na lang ng supplemental bisan wala sing dokumento tong natag sa ila hindi man guro mapolitika ngati kun papolitika na yati malaman namon ng setback sa amon okay halos ni mo po sining anom ka mga SB nga ara karon sa grupo ni Vice Mayor Renato Malabor mga nagapar-elect ini bumupons mo ada sa Banwa sa Isabela. Yati kung pamulitika natin nga guro makita man namon nga may negatibo nga impact sa amon. Yati ang amon yung ginobra sa SB nga yati ginaprotehiran na nila kung bumuo sa interes na kag ang kwarta sang Banwa bing yati nabutang sa matupa no sa husto nga mga programa kag proyekto Bombopons no. Pamatian tada ang pagpayag man ni Vice Mayor Renato Malabor Jr. So, ako naintindihan yung si Governor, pero naintindihan ko man ang akon mga konsihal nga dapat ang ila obligasyon niya comes first, gidya. So,
sa pag mediate naman sa ila. Actually, kadamo na gid na beses nga kita naga-mediate man sa ila, pero sa nambal naman sa mga SB nga kapila naman sila gid pasalig. Tapos many times ginapatawag sila, pag-abot to ginakigan naman sila, ginamulay. So, sila mismo makambal sinati sa dugay nga gilayon nga pag-ayo nga pag-istoryaman sang executive kag sa mga membro sa council. Ako mismo na budlaya naman sila sitwasyon kag sila doon nagapamalibad na bala kay ang ginapatawag sila perme tapos kinakigan lang sila perme hindi na SB ang pagtatara sa ila. So amo na siguro nga wala man na ano ni Gobong kay tiway pa man siya istorya gid sa amon mo ang even ang iya letter nga ginpadala sa banwa wala man amon ginatag sa amon opisina. So I get where Gobong kita isa man na sa mga idol ta si Gobong where is coming from. Pero imo na ang matutuod nga sitwasyon nga ang SB nabudlayan man mag-dialogue man or magano sa ila kay hindi man tsakto ang pag-treat sa mga SB sila ga-dialogue ever since 2019 galing kay na-highlighted lang ni siya tungod nga wala sa bongsang napasar ang annual budget mo. Pero ever since yan nakakadto gid mga SB nga napatawag na permi kag ang lain ang patawag tapos pag-abot o ikigan ti sila mismo makahambal gina sila ti amo na blang nabudlayan man ko sa ila sitwasyon kag magpilit sa ila kay sila mismo kung sa apiliton mo do matulog na lang blang luha kay hindi na gid sila kay ti na experience nila kada patawag sila nga mo na mo. Actually, nag-risgo gid. Ti ako mismo, number 1, nag-risgo. Pero ang risgo ko lang tao mo sa papel lang ya kay SB gina mo. Iti, if you remember, nagpa-presscon kami itong gaayo lang gid kami ya. Amo lang gid na ya. Ipasa lang gid ya ang papel. Papel lang gid ya sang lista, sang kontrata, sang casual. Kaya wala man gid na ya problema sa amon ya. Kaya kung magbalabag ang SB nga wala sang rason na siguro ya kalain na gid na. Pero ara ya, pa-presscon pa kami para lang gid magangyo lang gid niya ipasa lang amo lang nang lista ti sad to say nga nagrisgo ang SB kag kita isama na sa rason siguro nga kulbaan na sila magrisgo subong kay nagpasar ta to kay ginayo ta nila nga pasaron biskan wala lista pero nagkulatilya ang SB nga pasaron na namon pero palihog nga ipasa ninyo ang lista sa kontrata sang JO sa mo tong time sang December. Kaya tiging kulang ang ila budget mo, 17 million nilaging kulang. So nagpasara to, okay na gito, nasweldoan sila. Ang problema, kaya sa subong, biskan gito nga kulatilya, wala gyapon. Ikaduwa na siya instance ang annual budget naman nga, wala mang gyapon nila ginano. Kung gito pa lang sa kulatilya, nga supplemental pa lang, hindi nila matag. How much more sa annual budget nga isa giniya ka to eh. Isa pag-insindi, kaya sila ginatindugan man ng ilang mandate, sila parehas lang makamitan niya ginggaan na oportunidad niya mag-serve sa taho mo. So I think sila ginasigurado nila ang budget sa banwa nga magatupa gid sa insakto. So I think wala man gid malaing kay almost all man sang budget sang banwa except the 20% has been declared essential man. So mapagwa gid na sa banwa ang ilang budget is PS makadto. Pilang chance sa percentage wise nga mapasalig ka nga at least masolve na ng problema kaya sa mga report gagawa nga ang pumuluyo amo no stage and 3 may chance agad ba pero porsyento chance nga mapasalig sa SB nga ito ng budget sa chansaya wala man niya question nga mapasar kung mahatag lang niya ang requirements mo kung mahatag requirements I do believe nga dako kita katama sa chansa kay ever since ato niya press con last year wala man iba niya ginapakayong mga konsehal amo lang gid man amo same lang man gyapon ang problema kay wala man gyapon ginatag so kung ginatag na guro I don't think I see any reason kag problema nga naglabot kita sa amo ni subong ang ginapangayo nga lista since last year pa na iya tiwa pa man niya sugod politika ang ilang accomplishment report since 2020 wala nila mahatag so kung pamulitika na hindi pa na namon on our side ang ginkulang kay 2020 katawhay pa tanan wala pa to ka decide ang tanan ti subong yang kay timing nga election kag timing hindi gid nila gyapon ihatag sa mga konsehal ang napangayong accomplishment report since 2020 so na-highlight ang amo ning senaryo nga pamulitika. Sir,
Bobo Dennis? Bobo Pons, tamo to ang pagpayag no ni presiding officer no Vice Mayor Renato Malaborte. Depende So, na. limitado ni subong ang gihos ang municipal government sa Isabela kay ti ang budget reenacted, no? Yes, Bagay correct, ti okay man na nga reenacted pero ti mo to na mention mo gina nga damo gitong hindi iya magamit ti naman nanimian na sila nga munang sitwasyon sa banwa nila. Sa ilang na Japon balik. Number 1 date, yung 20% development fund bumupon sa ginihin matandong mo for 2022. Kaya iti redacted mo ang budget kung anong budget Sila man siya last Japon year. ang apektado da. Sila man Japon na da. Tinga apektado ang Bacolod daw. Natumala ko mo da. Abasin ko kung napapati ito ba ng side sa executive, napapati itang side sa legislative, depende na sa taga Banwas ng Isabela. Ang paghangop, pag-intindi, pag-assist. Sige, kung porsigitan niya si Governor Bong Lacson nga ipatawag ni sila nga duwada sa Provincial Capitol, mas mayo ged. Di mas mayo ged. Istoryahon na lang ni sila ho. Hambal ni Vice Mayor, wala mas na gani nakaistorya man kay Gov Lacson mo. Ikaw ba si waim ko balo to si Gov sing aktual nga senaryo kung nagmatod, mas matod kung mag-mediate si Gov, no? Tabangon si Mayor, taon si Vice, Agnes B, ano gid bala? No, kiti takto na bubos ang punto ta permi mo nabutang man dito na problema ya ang at stake diri ang pumuluyo sa Banwas ng Isabela. May hindi ma-explicar ka may overspending da ang COA ti daway man reklamo meaning to say kasi ang COA ti okay man yang COA ti sila ito sobra pagnos COA ni. Ati kung nakita nilang may arasing hindi magsanto sa mga dokumento ka budget pumpot kiti ang pwede mo siguro magka-file sa kaso. Correct. Pumupons, no? Depende sila. Pagaling ka basi kung mo nagromba, basi mo maginastinugan sa SBKP, basi di mo sa gusto magdangat pa sa kasuway. Kasi nga ti, si simple mo lang ginapakayo nila. So, punanta lang ni sa buwas naman Awa na. Pumantayan ta na. Kahit sila yung both side, napabati naman sa pumuluyo, nabalaan naman sa yung Banwas ng Isabela, depende na sila na ang pag-assess pumupons, no? Kung ano ang di indira, matuod ka ano gid ang matudtod nga senaryo. Kung until now, wala pa pabuhan ila siniyang municipal budget bombo funds. Inis Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, naman salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 7 minutos sa kaligad sa takdang las 9. I-reserve ko pabasan ko ng komentaryo ko dugang Hindi naging ko makapalapaw, no? Kanami patani pangkuso. No? So, pabasan tayo ni, dugangan ta kay basi masete si Governor Bong Lacson nga ma-interview buwas sa gabi. Huwag pa kuno tong sulat ni Gov to nakalabo to mag-insight pa to sa nga provision sa Local Government Code of 1991. Hindi nagkadto tong sulat ni Gov Bong Lacson, ha? Sige, tutukan nato nini, ha? So, ngayon lang ko na dispensa sa inyo, ha? Standby na sa Santos nga Rosario, masunod naman din ang bombohan na isa gabi. Alala na itsempo naton, ini si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa popo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bacolod! Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen.
Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan,
luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kagkapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan,
luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran,
karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalahot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo, o maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Martes, pet sa 15 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyong mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Epektibo kaina sa nga aga nagsaka no sa nga 13 pesos and 15 centavos ang kada litro sang diesel, 7 pesos and 10 centavos sa kada litro sang gasolina, samtang ang kerosene ang nagsaka man no sa nga 10 pesos and 50 centavos kada litro. Sa karon ang average nga presyo sa nga produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kaga Petron stations ang yara no sa kapin 71 pesos, ang unleaded amuman 71 to 72 pesos kaga ang o kuna ang ano no ang diesel ang yara naman sa 64 pesos tubtob 74 pesos. Drible no iban gani nga maganubyuhanay do sa gasolinahan na lang kuno ma-date kaya malahalon nga lugar. Halos tanan ang nagawiit gid no sa presyo sa produktong petrolyo, ilabi na ang mga taxi drivers. Tiya ang ginaduso sa karon amo ang pagpasaka sa flag down rate nagikan sa 40 pesos himuon ini 50 pesos. Apang suno no sa LTFRB hindi mahimo no nga makapasaka sa flag down ang mga taxi drivers sa piyak sa nagasaka nga presyo sang gatong bangod ang makaluluoy amo naman ang mga commuters no ang riding public. Pila ka mga taxi drivers mismo ang wala man nagaugyon sa pagpasaka sa flag down rate bangod subong pa lang daan nga 40 pesos ang flag down rate maiwat na ang pasahero. Di ano pagitayan kung dugangan pagit 10. Kalabanan nga taxi ang nagalinya na lamang sa mga terminal bala agod nga makakuha sa pasahero. Kaga hindi man sila mahimo nga magalayaw no maglibot bangod magastuhan lang sila sa krudo kaga wala pa sang kasiguraduhan kung makakuha sila sang pasahero. Di ang ginapanawagan sa karon sang mga taxi drivers sa ilang mga operators nga panubuan anay ang arkila sa unit. Kaya maayo lang ya ko na ikaw ang driver, ikaw man ang tag-iya sa taxi laban nga daan sa karon na nag-arkila lang. Tiya kisa ang ilang maganar pila 300 pesos a day, husto lang pang gasolina, kagabayad sa arkila, resto pa. So agod nga mabuligan no, ang mga operators sa opisyal na nga ginaumpisahan ang pagpanagtag sa fuel subsidy para sa mga jeepney drivers. Ininote ang sabahin naman niya sa mga taxi drivers, ginahulat pa ang memorandum circular kung paano ang pagpanagtag sini. Amo ni sa karon ang ginapanawagan no sang tanan nga mga drivers and operators ang mapadasig ang pagpanagtag sang fuel subsidy. Kaga sa tion abi nga maglala no ang sitwasyon suno sa LTFRB, ang pinakamaayong solusyon amo ang temporaryo nga pag-suspend sa excise tax. Amo gid ini ang ginasinggit sang kadam-ano especially sa national government pag-aadugang sa fuel subsidy o kuna pagdugang no sa libre sakay agod nga makabulig sa tanan sa tunga sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Hopefully may muan ini sa tikang sa gobyerno no